marketing experience. Subong nga ang COVID-19, hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo. Billboard of Activities for December 8 to 14, 2024. It's another great weekend sa Plazuela de Iloilo as the Rock Station Band is set to delight you sa ila great selection of songs sa concert at the plaza. Mangin inyo sa December 14, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition Mags kag madamo pa nga iban ay igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will, ilabi na gid sa sining nga Yuletide season, kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga kalinong kag paghigugma amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Kultura naton nga mga Pinoy nga magpreparar sang madamo kag sari-sari nga mga pagkaon sa panahon sang Pasko, apang kinahanglan nga maghalong kita. Yari ang mga food safety tips sa holiday season. Hugasan sang maayo ang kamot antes maghawid sang mga pagkaon, ilabi na kung ginapreparar pa lamang ang mga ini. Ipasiguro man nga matinlo ang lababo, lamesa kag ang mga utensils o kon ang mga ginagamit naton sa pagluto. Proteksyonan ang kusina batok sa mga sapat-sapat, peste, ilaga kag iban pa nga mga kasapatan nga makahigko diri. Magamit sa matinlo ang tubig kung maghugas ang karne, prutas, ulutanon kag iban pa nga mga panakot. Hugasan sang maayo ang mga prutas kag ulutanon kung kaunon ini sang hilaw. Kinahanglan nga separado nga kutsilyo kag tapalan ang ginagamit sa paghiwa sang karne, mga panakot kag mga prutas o kung indi gani hugasan sang maayo ang kutsilyo antes gamiton sa paghiwa sa iban. Lutoon sang maayo ang pagkaon, ilabi na ang karne, itlog kag seafoods. Takpan o konputson sang maayo ang mga pagkaon, agud marikawan ang kontaminasyon. Kung nagatangkas sang pagkaon, siguruhon nga napaidalom ang mga hilaw nga pagkaon agud indi matuluan sang ila tagas ang mga naluto na. Taguon sang maayo ang mga pagkaon sa refrigerator o kun sa mga bulutangan kag lugar nga indi dasig mapanos. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Hindi lamang sa jeans o kuntugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution.
Indi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ang kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga indi na pagibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun Philippine Standard Time, 16 minutos makaligad sa takdang alas 5 saga. Balik sa papangalagad sa Bombo Reports First Edition diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Lakip sini dugang sini nga proof of purchase para sa aton sini nga 1 to padalo part 23 promo sa Bombo Radio kag Star FM. Ang dugang sini nga mga proof of purchase amo ang MX3 capsule. MX3 dito ako believe isa ka anti-blister foil sang MX3 capsule tested and proven to help manage pain, discomfort with the regular consumption of 2 capsules daily para iwas-iwas sa sakit sa aton sini karon nga mga kabombo. Syngenta crop protection provides farmers with advanced and sustainable ways to keep their plants healthy from sowing to harvest, ang halin sa pagsabog hasta sa pag harvest sa aton sini karon nga mga farmers. May produkto nga para fungicide, may para sa mga insect, herbicide, halin sa may pasta nga mga dako ang imo sining humay tested and proven sa aton sining nga mga kabumbo. Orokan, maayos ang buhay mo. Isa ka product sticker o kun coupon nga may Bombo Radio promo titles. Isa man ina ka entry kag R Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Isa ka coupon for every 500 pesos nga purchase ang jewelry o coupon items. Isa man ina ka entry Isulod ang proof of purchase sa legal size envelope sa gwa sa sobre. Sa upper left corner, sulat imo sining pangalan, edad, address, cellphone number, week number, proof of purchase kag pirma. Sa tunga sining nga bahin, isulat ang promo title 1 to panalo part 23 promo, care of DYFM Bombo Radio Iloilo Mapa Street, Iloilo City. Ihulog diri sa stasyon sa Bombo Radio o kung sa aton sining mga drop-off centers sa may syudad kag probinsya sang Iloilo. Maghulog sa madamo sining nga entries bangod, the more entries you send, the more chances of winning. 18 minutos, makaligad sa takna nga alas 5 sa aga. Nagpanawagan si Mayor Jerry Treñas sa Department of Public Works and Highways nga dasigon ang pagkayo sang ungkap na Uber. Tigin pa ugtas naman siguro si Mayor ati nabagwala das Mayor tapos ka operasyon sa niti kag mo pagid ni karon ang manangtan karon nga may mga proyekto nga ati kung ang tawon naton huol gid sa mga pumuloyo kay kung hindi huol ni wala tanin ni sa mga repair nga niya sa bahin karon sa ungkap flyover sa aton sa nga mga kabumbo kung way tani sa anomalya kundi namin nato singkay-singkay sa mga pumuloyo sa nasambit karon nga proyekto sa aton sa nga mga kabumbo nakalabot siguro kay Mayor ang sitwasyon sang trapiko sa aton sa nga mga kabombo, especially halin aga during rush hour kag hapon, nagpululi sa mga estudyante kag nagaobra sa opisina. Sa aton sa nga mga kabombo, nagpangayo sang kompleto nga report si Mayor Treñas sa ungkap flyover agod mahibuluan ang matutuod sini karon nga sitwasyon o kung ano ang pinaka-latest nga development sini sang nasambit karon nga proyekto. Tisunod dire karon sa natungdan na mention sini nga siya nga statement nabutang I am calling on the PWH to speed up the works on the ungkap flyover. While the DPWH is not under my supervision as Mayor of Iloilo City, I'm speaking for more than 500,000 people living in Iloilo City who need to use the infrastructure once or twice a day. Ti laban kay di man tanan taga syudad diri la sa syudad ti ban siniga padulong sa bahin sang probinsya sang Iloilo sa aton sa nga mga kabombo. As a chair of Regional Development Council Infrastructure Development Committee, I am requesting to the PWH to submit a report complete with all the works needed to be done and the schedule of completion thereof. The people of the whole province and city of Iloilo are entitled to answers, especially during this Christmas season when everyone visits the big malls and other places in Iloilo City. Ang katapusan sini nga
statement ni Mayor ho, we have waited long enough na sa aton sini karon nga mga kabombo. Ti ang alkalde sa syudad nagapangayo na sang update sini sa bahin sang ungka flyover sa aton sini nga mga kabombo. Ti makita taman kung maglabay kita daw ka hapon na ti sige ang trabaho man na sa aton sini karon nga mga kabombo. Parte ang luyag sang alkalde kung ano na gid man bla ang latest sini. No, kag matuod gid man bla ati mabuksan na gid ni, mapuli open na gid ni kay mo ni ang ginambal sa DPWH nga subong nga bulan dupit sa 25 to sa Disyembre nga mabuksan ini sa publiko, mapuli open sa aton sini nga tagpalamati kag tumanan-aw no ang nasambit karon nga proyekto. Na tigalaom kita nga matuman kag matigayon ini nga mabrihan sa palabuton nga petsa 25 sa bulan sang Disyembre. Sa aton sini nga mga kabombo kay basi kun maglain naman blang pizza na sa aton sini nga tagpalamati kag tumalanaw kag basi kun hindi naman mo open sa mo sina nga gintagna sini karon nga adlaw sa aton sini nga mga kabombo na tigwa sina karon do hindi masaligan no kung malain naman ang pizza sini nga mabrihan sa publiko inati depende sa latest sini karon nga development basi kun may mga sirkumstansya karon nga makadelay pagid sa nasabit karon nga proyekto sa aton sini nga mga kabombo again ang aton man lang sini nga mangin komportable no kay ang ining proyekto hindi ay ginobra kon para sa mga motorista nga mahulaan ginobra ini para kung tani nga mangin komportable no ikaw sa paglabay sa ungka flyover sa aton sini nga mga kabombo ti kon pamatian ta mga reaksyon sa mga pila ka mga motorista bao ti gambal sini nga mayo pa sa una nga way pa sang flyover kay ang traffic indik tanto unlike ya subong ati antes ka siguro makatabok sa intersection sa ungka flyover damo kapag yan nga salot sa mga salakyan. May mga buho patos dalom sang flyover sa aton sini nga mga kabombo antes ikaw makatabok ti amo na ang mga challenges dira lay sa una nga ti ulat ka lang traffic lang kay may mga salakyan nga nagani na bay-labay tapos sinati diretso ka na pero subong do ka garot do ka budlay pagid sa nga sitwasyon especially ni mga motorista gahambal nga ti ang ila sini nga guniyas dalom skilid sa nga nasambit karon nga flyover sa aton sini nga mga kabombo ti ban sini nga lusot-lusot sa mga salakyan na sa aton sini nga mga kabombo ti iban nga pamangkot kun nga ado ginistriktuhan niya ang paglabay sa motor sa ungka flyover pero sa iban sini nga flyover dito sa may Mandurriao bla no sa may Bawan kag dire sa may buhan do kanami makuno kag galabay man to yung mga motorsiklo sa aton sa nga mga kabombo kay nagapatraffic based sa pagpulupong sisa naton ang mga motor man nimo kung maglabay sa dalom di siyempre masalakyan di sila kapenetrate dali-dali kay may mga nagalabay-labay sining motor pero kung pagyas babaw bla kay dalhay la na diretso la na ang dalagan sa pila ka mga motorista kag hindi man sa siguro tamak bugat gid unlike sa mga private vehicle mga jeep abikis no mga van ti may mga pasahero gani na sila nga nagalabay mas babaw sa flyover sa aton sini nga mga kabombo tay baloon tani no kay kita yating gusto naton nga mangin komportable ang tanan especially karon ti bulan sa Disyembre masako madamo nagapadulong di sa syudad amo man sa may bahin sang probinsya sang Iloilo baloon tani kay do pilam lam la dumasur sobra dam la isaksmana antes ang ining pagbukas karon sang nasambit ka proyekto para sa publiko. 25 minutos makaligad sa taknang alas 5 sa aga. I-check tanay follow-up report ni Bombo Marisol Binyas no kay ang IPPO ti nagtukod kuno sang strategy sa pagsolbar sining krimen nga may katanan sa kamatayon sining mag-asawa sa may banwa sang Dueñas Iloilo. Sa aton sini nga mga kabombo. Naka-standby sa piyak linya si Bombo Marisol Binyas. Bombo Sol, please come in.
Padayon na diri subong Bombo Jomar nga nagahulag ining Special Investigation Task Group nga gintukod sang Iloilo Police Provincial Office may kaangot sa pag-imbestigar diri sa natabo nga pagpangluthang patay sa mag-asawa sang dinamlag lang no mga 3 naman gani kadlaw ang nagligad diri sa may bahin sang Barangay Tunoy o kung sa may Bangga Tunoy Barangay Tinukwan Dueñas Iloilo sa diin ang ginpangdulaan sang kabuhi amo ning punong barangay sang Santo Niño Dueñas Iloilo si punong barangay Michelle Lamela kag si ang iya sining nga bana nga si Mr. Rodney Lamela. So matandaan naging lutang ini sila patay sang sining riding in tandem nga isa gid diri ka persona ang nagpangamot no ginapatihan 45 nga kalibre sang pusil ang gingamit kag mga 2 ka dupa ang pagtiro sa sining una gid nga gintiro ining lalaki o kun ang ining bana ni punong barangay Michelle kag na upod man si punong barangay samtang nagasakay ini sila diri sa may ilang nga motorsiklo pakadto kuntani ini sila sa may banwa sang Dueñas. Sa interview naton diri kay Police Major Rolando Aranyo ang spokesperson sa Iloilo Police Provincial Office, bali ang tawag sang Special Investigation Task Group nga gintukod nila sang Disyembre 6 amo ang SITG Lamela nga amo ni subong ang naga-imbestigar sang maid-id abi nagapangkuha sang pila diri ka mga information kag pila ka mga dugang nga mga posible makabuligid sa pagsulbar abi sa natabo nga shooting incident diri sa may Barangay Tinukwan sa diin ang ginaobra nila subong gapang trace sang mga closer ka television and at the same time ining mga forensic unit mga nagkalain-lain man nga mga grupo nga makabuligid no sulbar abi sa nasambit iya nga insidente kag aside diri Bombo Jomar sa subong nagapabilin nga 2 sa gihapon ang ginasundan nga posible motibo sa natabo nga pagpangluthang patay sa sining mag-asawa sa diin una diri ang posible may kaangot sa politika as politician abi o kun ining si punong barangay Lamela kag ang ikaduwa ining mga daan nga hiligudanon o kung daan abi nga posible gin ka involvera ni Mr. Rodney sa diin naka patay man ini siya kag amo na no ang mga ginapangsundan sang Iloilo Police Provincial Office kag dako gid ini nga bulig kuno suno kay Police Major Aranyo ang ining gintukod nga Special Investigation Task Group nga para mapadasig kag at the same time mapadaluman gid ang nasambit nga natabo diri Bombo Jomar sa may Barangay Tinukwan. Sa dugang bala nga pahayag ipabatita ang ato nang interview kay Police Major Rolando Aranyo. Sa subong padayon na aton sini nga pag-collect sang mga ebidensya amo man ang mga information include ang mga circumstansya no nga pwede maka no sa ginapatikayon naton sini nga investigation kag sa subong padayon man ang aton nga mga backtracking sang mga CCTV footages kag sa subong no padayon kita nga nagakonsiderar sang anggulo sang daan nga ligutanon amo man ang kailabtanan man no ang pagiging ang involvement man sang aton nga biktima sa politika. So being incumbent punong barangay. Pero sa bahin sir sang investigation abi may mga ginobra kamo sir nga grupo para maididan gid abi sir ang case sang sining mag-asawa dito sa may barangay sir Santo Niño. Yes, that is correct. Bali nagtukod na kita no sang Special Investigation Task Group which nga ginatawag naton nga SITG Lamela. No, actually mapadasig naton ang mapasangkad ang investigation kay luwas sa Dueñas Municipal Police Station. So ari naman diri ang aton sining team from IPPO, ara man ang aton sining counterpart from the CIDG, kag ara man ang aton sining ang aton nga Regional Forensic Unit kag iban pa nga mga police units naton no kay ini para ma-enhance naton sang tudo no ang aton sining investigation kag ti mga resources ni naton matingob naton kag may ara kita sang ginatawag nga focus investigation no so amo ining isa ka dako ka bintaha ko may ara kita sang ginatawag nga Special Investigation Task Group.
Bombo Jomar, si Police Major Rolando Aranyo. By the way, bumbusolipot lang. So sa sining nga task ka, SITJ Lamela, sa pagpatikayon sa investigation, may sila may timeline, sini bumbusol, kag sinong gapungko, sini karon nga bali spokesperson nila, ma-update ko sa publiko kung anong latest sini. Na plastar na ni Police Major Rolando Aranyo, na plastar na sang SITG kung sino ang nagapamuno o kung sino ang maobra sa mga pila ka mga specific task diri Bombo Jomar. Pero gina-consolidate pa naton kay ang kopya sang time nga naka-interview kita wala sa kamot ni Police Major Rolando Aranyo. Pero on place naman ang tanan Bombo Jomar suno kay Police Major Aranyo. Sige, thank you gid Bobosol. Ini si Bombo Marisol Binyas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Marisol Binias. 31 minutos makaligad. Sa takna nga 5 saga, i-check taton dugay-dugay nga sister station ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, Kalibo. Sa latest sini karon nga mga reports nga natipon diri sa aton sini nga mga kabombo sa aton sini nga papalagad sa Bombo Reports First Edition. Naka-standby sa piyak linya ang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Sa mga nagapauna namon diri mga balita, ginpahanumdom sang Bacolod City Police Office nga maghalong sa karon ang mga pumuluyo kadungan sining Christmas season. Sunod dili kay Police Captain Maria Liberty Enjape, ang Public Information Officer sang BCPO, mayara sang Police Assistance Desk nga ginahamtang sa mga public place kag malls nga mahimo mapalapitan kon kinahanglanon. Dapat man nga may number gid sa police station sa mga pumuluyo agod nga mas mahapos ining pag-report sa pulis. Ginapanumdom lang gid diri sa BCPO sa publiko sa mga Bacolodnon nga maghalong kag mag-ulo-aligmat sa palibot. Samtang buwas nga adlaw pati gayunon man diri ang opening of lights sa amon nga Bacolod Public Plaza. No, alas 6 ini siya sang gabi magasugod ining programa nga pagpangunahan man sa amon nga city government. Nagpanugyan diri ang station commander sa bahin naman sa Bacolod Police Station 4 dito sa may bahin sang Bacolod City Government Center giti sang tinalikdan nga Sabado ginparigayon man ang opening of lights didto. Nagapanugyan dire ang amon nga kapulisan nga may security conscious sa nagilapit naman nga pagsugod sang simbang gabi. No, dire kay Police Major Elmer Bonilla, dapat mga security conscious ang tanan, ilabi na sa mga sumilimbang nga nagakadto sa BCGC pagkatapos sining misa. Samtang nagapaliwaliwa ang mga ini, no, may ara nga daan sang grupo nga mga nagalagaw nga hindi man maayo ining mga katuyuan. Ginadugang man dire nga nangin malinong man so far and matawhay ining lights on ceremony kag Christmas Festival of Lights sang Sabado no dito sa may Bacolod City Government Center. Matawhay ining pagpatigayon sa aktibidad Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, pero ti mayara sang bundak sang ulan diri sa amon sang Sabado. And although mayara sa mga delays ang salakyan, hindi man gid tuman kay heavy ining traffic, di mayara man sa diversion roads and may gin-augment man no nga mga kapulisan na agod nga masiguro no ining security and peace sang mga tumalan. Samtang nagpauli sang gold, silver kag bronze medals ang mga atleta diri sa Bacolod nga naghampang sa Batang Pinoy nga ginpatigayon sa Palawan. Sunod diri kay Coach Miguel Arza, ang Batang Pinoy ginpatigayon sa November 24 tugtog November 28. Apisar nga may pagbago sa area sang field apang madasig man nga naka-adjust ang amon diri nga mga atleta. Nakakuha ang mga athletes sa 5 ka gold, 2 ka silver, kag 1 ka bronze. Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, kag naka-break ang record sa Universal Relay sa under 18. Ang mga nakakuha diri sa medal nga mga atleta amo sanday Miko Villarana, Michael Gerhaldo, Chloe Joy Lucias kag Alexandra Texon. Tinabalanse lamang sang athletes ang ila pag-eskwela kag training kag sa karon tinako man ang kalipay sang ni Arca nga madamo sang naangkon nga medalya ining mga kabataan
Isa lang diri galing sa challenges man Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas is malayo sa pamilya bala ining mga atleta makapoy ang training kag kabudlayan sa pinansyal. Okay na so far Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Jairi sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check tang linya sang Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning Rojas. Welcome man ka gamayong aga Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas sa mga dalagkuan na namon diri nga mga balita sa palibot sa ngamon sining nga probinsya. Dakop diri ang siyam tanan ka mga tripulante matapos nga nagpatigayon sa iligal nga pagpangisda sa kalalawran nga sakop sa Banwa sang Panay. Kung sa din suno kay Police Captain Ronald Tunugan ang hepe man niya sa nga Panay Municipal Police Station nga ang mga wala na ginhingadlan diri nga mga tripulante ang Lunsay residente sa barangay Kasanayan sa Banwa sang Pilar. Dugang pasidi nga ginapayag nga nadakpan ang ini mga tripulante nga nagapatigayon sa nga pagpangisda nga ginatawag naman niya nga troll nga wala sa nga may nagakaigo nga mga dokumento. May baluan man nga nakumpiskara sa otoridad sa mga tripulante ang 3 ka mga pump boat, 4 ka makina, mga lambat nga kompleto sa mga aksesoris kag kapin 40 kilos nga nanarisaring isda. So sa karon yara naman ini sa paginakop sa nga Manro LGU Panay ang mga tripulante kalakip na gani ang mga kagamitan ka mga isda para man sa nagakaigo nga disposisyon na. Samtang madamo diyo ang naghingagaw kahapon kadtuya sa Provincial Park para nga makabakal gani sa ngining tag 29 pesos kada kilo nga bugas. Kagabasi man sa amon sining impormasyon nga nakuha, mga senior citizen na person with disabilities, mga single parent kag mga 4-piece beneficiary ang ginbaligyan sang amo nga bugas. Gani nagakinanglan lang may ara sila sang ipakita nga ID ang ini mga mabakal wala kag ini may ara sang pulo ka kilong nagabalor sang 290 pesos. Sa kabugusan to may ara sang 1,000 kasako ang dalaman sang National Irrigation Administration nga ibaligya sa mga pumuluyo diri sa syudad sang Rojas. Kagang ini nga programa man ang kabahin sa murang bigas o ko na ginatawag nila nga bago nga bayani magsasakaray sa iban pa namon diri nga mga balita so nasiplatan to sa mga otoridad nga may mga ginabaligya galing nga isda sa mga merkado diri sa amon siniya nga probinsya nga nalakip gani sa fishing ban ang kadungan man sa close season nga ginapatuman sa Visayan Sea. Sandig nga daan sa sining giniwat nga monitoring sa Capiz Provincial Bantay Dagat, pila gali sa mga isda nga ila na siplatan sa mga merkado, amo ang tabaga, kamayara sang tamban, tuloy, hasa-hasa, kagabulaw, nga ginabawal nga dakpon tubtob, Pebrero 15, 2025. So bangod sini nagpatigayon ang Capiz Provincial Bantay Dagat sang pag-abiso sa mga negosyante diri sa amon siniya nga probinsya nga ugot gid nga chikaron ang certificate of origin sa mga isda nga ginapasulod sa amon siniya nga probinsya. Gani gin panugyanan man ang mga ini nga likawan bala nga magdakop sa mga nasambit man nga sahi sa isda bangod gani nga ini pala nga ang tion man sa nga pagpangitlog sa mga ini kagamayara man nga nakatala nga daan nga pinalidad sa kung sinuman ang maglapas sa Fisheries Administration o kon Administrative Order number 167-3 Bombo Radio Western Visayas. Sa katapusan namon diri nga mga balita ginadugok to kagabi sa nga publiko ang paglingaw bala kag pagpakilig sang Kim Pao Love Team nga sanday Kim Chu kag Paulo Avellino. Ang presensya sang Kim Pao ang kabahin sang sigabong sa Sinadia Concert Series sa amon siniya nga selebrasyon sang Sinadia Festival 2024. Kag magluwas man sa Love Team nga Kim Pao, nagapasundayag man ang drag queen nga si Taylor Shish, no? Kagaduha naman niya ka mga fireworks display ang tuman nga ginakasadya sa mga tumalambong sa katapusan man nga concert sa amon siniya nga Sinadia Festival 2024. Amo na so far ang mga balita namon diri sa amon sini nga palibot sa amon sini nga probinsya. Balik si mo Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Sanimay sa Bombo Radio Rojas. This time i-check tang linya sang Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo.
Welcome and good morning, Bombo Radio Western Visayas, Bombo Jomar. Ang mga nagapanguna namon nga balita diri sa may banwasang Kalibo, kag bilog nga probinsya sa Aklan. Patay diri ho ang duha ka mga individual sa natabong aksidente sa National Highway sa barangay Tigayon, Kalibo kahapon nga adlaw sang aga. Ini nga refrigerated van nga ginamanihar sang isa ka lalaki kag residente ini sa Patnungon Antique, samtang ang L300 van naman nga ginamanihod diri sang isa ka lalaki kag residente ini sang Panitan Capiz. Base diri sa investigasyon sang Kalibo PNP halin sa direksyon sang banwasang New Washington ang refrigerated van kag pakadto tani ini sa may Tigayon Diversion Road, samtang ang L300 van naman halin ini sa poblasyon Kalibo pakadto tani ini sa banwasang Banga. Sakay sang ining refrigerated van ang duha ka mga magulutod nga lalaki nga pahinante sang ka 19 anyos kag isa ka 27 anyos, puro residente ini sa Antique. Samtang sakay naman sang L300 van ang duha ka malalaki nga pahinante, isa ka 21 anyos nga o 21 anyos, isa ka 38 anyos nga puro tanan mga residente ini sa banwasang Numancia. Base sa kuha nga CCTV footages, may kada sigon gidman ang pagpadalagan diri sang refrigerated van power van pakadto sa National Highway kag pag-abot dira sa bahin sang intersection sa lugar na sunggaban diri ang L300 van. Bangod sa impact diri Bombo Radio Western Visayas na tumbagid ang ini nga refrigerated van, samtang ang L300 van dumasok to sa pader sang isa ka gasoline station. Insigida nga nagresponde diri ang mga otoridad kag gindalang 6 tanan ka mga individual sa ospital, pero gindeklara sang doktor nga dead on arrival ang refrigerated van nga pahinante, isa ka 27 anyos, samtang patay man diri ang isa ka ang driver sang L300 van. Padayon pa subong nga ginabulong sa amon nga ospital ang iban panganinahan, samtang nagapadayon diri ang investigasyon sang amon nga may Kalibo Police Station. Samtang sa dugang panamon diri nga balita Bombo Radio Western Visayas, ang probinsya sang Aklan ginakabig na nga first class province sa patag sang income classification. Ini ang base sa Department Order number 074-2024 naging pagguwa diri sa Department of Finance nga maging epektibo ini sa January 1st, 2025. Indikasyon ini sigon ini sa administrasyon nga ara sa tamang direksyon agud nga mapasaka ang pagpangabuhian sa mga pumuluyo halin sa pagkapigadon. Angot diri ginpasalamatan ni Aklan Governor Joel Miraflores ang pagtiguha diri sang lokal nga gobyerno, negosyo, ahensya, institusyon kag bilog nga pumuluyong Aklanon. Madumduman sa ginpatigayon nga State of the Province address ko nagtaliwan nga adlaw, ginabida diri ang pagsulong sang Aklan pakadto sa sustained pang mabuhayan nga economic development hindi lamang sa Western Visayas kundi sa bilog nga nasyon. Apila man diri sang opisyal nga padayunon ang pagkalasugot kag pagbuliligan para sa padayon nga pag-umwad diri sa amon nga probinsya sang Aklan. Ang iban nga mga banwa, ang 15 nga mga kabanwahanan classify man sandig man diri sa ining Department Order number 07-2024. Samtang sa katapusan namon nga balita diri Bombo Radio Western Visayas, may isa diri ka huluwaran nga Aklanon ho, isa ka CAP member, miyembro sang Kalibo Auxiliary Police ang nakakita or ginpabugal matapos diri nga way nagduha-duha nga uni ang kahitang nga nakitaan nga may unod ini nga mabahoy nga kantidad sang kwarta. Ginakabig subong sa nga huwarang Aklanon si Orville Taay matapos nga nagpakita ini sang maayo nga pagbinatasan kag pagiging tampad sa tawo matapos nga pasalima ini sang katapos ang kapulisan Kalibo Municipal Police Station ang isa ka wallet nga may unod ini nga nagalabot sa 44,400 pesos nga iyang nakitaan sa kalsada nga sakop sa barangay New Buswang, Kalibo. Sunod sa iya nga maskin nagakinahanglan siya sang kwarta bangod sa nakatalana nga dalon sa Iloilo ang iya diri nga bata para gani nga magsugod sa or para gani nga ipabulong ay way gid sunod sa iyang isip nga intrisan ang ining wallet nga may unod nga kwarta. Ti ayuman ang iya diri nga ginapakita kag
grabe man diri ang pagpasalamat sang nagapanag-iya kay waay gid gin intrisan ang iya nga wallet sa pihak nga ginbalik ini sang isa ka CAP member nga ini makabig nga huwaron or huwaran nga aklanon Bombo Radio Western Visayas. Amo ni so far ang mga balita namon diri sa may banwasang Kalibo kag bilog nga probinsya sang Aklan. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat Bombo Welp sa Bombo Radio Kalibo. Mga dalagkuan nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas, wala na sang kabuhi sang nasapuan ining 75 years old nga lalaki sa may Barangay Boulevard sa distrito sang Mulo. Ang biktima mo si Robert Maliones Sr., residente sa nasambit karon niya nga lugar. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Ryan Christ Inot, hepe sang Molo Police Station, gipayag sining ulihin na nakitaan sang iya sining anak nga nagapamunit sa suba nga ginabulbanta mga 15 tubto 20 ka metros ng kalayon gikan sa ila sini karon nya nga puloy-an di sang nasapuan ang lawas sini nga nagalutaw-lutaw na sa nasambit karon nya nga lugar kagawaay na sang kabuhi. Base sa investigation sa otoridad, bali nagapamunit ini siya sang nagapilit kun tong bunit sa dalom ginsalom sini ti pagsalom sa sining nasambit karon nya tigulang agod nga akwaon to tiway nakabutwa kag bangod sa kabaskugod man sa daludo sang tubig sa suba. Nagapati man ang pamilya nga way isang foul play sa kamatayon sang ila sini karon nga himata. Nagagwa man nga posible nga ara ini sa impluwensya sang makulubog sini nga ilibnon. Sa duga sini karon nga balita, Bombo Radio Western Visayas na food poison ang ginabanta mga 27 tanan ka mga individual diri sa may banwa sa Miagaw Iloilo matapos ginapatihan nakakaon ini sila sang spaghetti sa ila sini nga Christmas party diri sa may San Jose Elementary School. Elementary School sa nasambit sini nga banwa. Ang na food poison ang ginlakipan diri sa 19 ka mga estudyante kag 8 ka mga yara sa legal nga pang-idaron o kon mga legal age. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Richard Lau, hepe sang Miagaw Municipal Police Station, gipayag sini nga isa sa mga pagkaon sa nasambit nga Christmas party among spaghetti nga halin diri sa isa ka fast food chain sa syudad sang Iloilo para sa ila sini karon nga panyaga. Suno sa kailaw gindala pa ang spaghetti sa pila ka mga estudyante kaginkaon sang ila sini mga himata dito sa ila sini nga pulian pagkagabi. Diduga pa diri sa natong Dan Gilayon yung ginpangdala sa may Rural Health Unit ang mainin matapos nga naglain ang ila sini nga pamatyag kag nagpaladnuka matapos ang isa sa kinalantaw amo ang pagkaon gid lamang sang nasambit karon nya nga pagkaon. Di subong based diri sa latest amo na daw nakagwa naman sa ospital kagara na sa mayong kahimtangan ining mga nasambit karon nga mga estudyante. Sa duga sini nga balita, Bombo Radio Western Visayas nakitaan ang pila ka mga ginapatihan flyers sang New People's Army o kun NPA recruitment sa pila ka bahin sa sulod sa universidad diri sang West Visayas State University of Webso Main Campus La Paz, Iloilo City. Ang mga propaganda material salin sa Underground Youth Organization nga Kabataang Makabayan o kun KM ang nagaunod sa mga mensahe nga nagainganyo sa mga tawo nga mag-upod sa New People's Army. Ang iban nga mga estudyante nag-report nga nakita nila ini sa forest o sa mini forest kag comfort room sang College of Information and Communications sa Technology Building. Sa subong wala pa nakatag sa statement ang kapulisan o kung katapos sa Philippine Army tuhoy sa nasambit sini karon nga isyu. Amoy adto mga dalagkuan nga balita diri sa syudad kag probinsya Bombo Radio Western Visayas. So diri kita naibla regarding karon sa natabo sining pagpatay sa kay Police Executive Master Sergeant Emmanuel De Asis na ining police blang nga gin luthang kagin chap-chap dito sa may bahin sang Baguio City kay ang mga information pag sini daw taga Rojas galit ni ang sini nga papamilyaman Bombo Radio Western Visayas ti ang pamilya sini karon may ginpagwa sini nga statement nga hindi lang pati sa natabo sila sini nga himata kag pahayag sining pamilya karon nga daw kasubo nga gin sit up kay base sa investigation kag affidavit diri karon sang suspect nga si Police Lieutenant Colonel Pascua nakita sini kuno nga magkopod ang sini nga asawa kag biktima rason nga ti gin kasilusan sini Bombo Radio Western Visayas kag ti suno sa suspect may rason kuno nga sini nga pagpatay bangod nga ti may karelasyon ang sini nga asawa kag biktima ti kun matuod gid man ang magpatay sini ako nang
manner sa nga pagpatay sini do hindi pa mabaton sa nga pamilya kay gin chap tapos gin lubong pa ho. Bombo Radio Western Visayas, Bombo sa ni May. Ano, tuman ka brutal ka, tuman ka sakita ang ining kamatayon man niya ni Police Executive Master Sergeant Emmanuel Diases, no, kun sa diin gani naibaluan tang ang pamilya mismo wala gid nagapati kag nagapanindugan nga iniya gin set up kag ti syempre ini nga daan do maisa naman kasi man bag-o na ibaluan to bala kag natuntulan ang iya siniya nga bangkay kay kun madumduman ta November 28 ini nga daan nga gin ako man no nga gin patay niya no ni Emmanuel o kun nagin ako diri ni Police Lieutenant Colonel Roderick Pascua kaupod man mismo ang iya siniya nga asawa nga si Police Executive Master Sergeant Rosemary Pascua ang ila siniya nga pagpatay kag di syempre imbulbado naman di ang iya man siniya nga asawa nga amo gani ning ginsugo man ni Roderick nga patyon bala kag lagarion chapchapon ang ining biktima man niya. So sa part naman sa pagpatigayon sang investigasyon sa ngaton siniya nga mga otoridad diri pa imbestigaran ba maid-id nga pagpatigayon sang investigasyon para nga matumod kun ano gidya ang rason kay kun nabasihan talang ang sa part man mismo ya sang suspect nga ti nadakpan sini nga nagapakighilawas bala sa iya siniya nga asawa pero ti ang asawa man sini mismo nga si Rosemary Pascua ang naghimo man sa sini nga pagpatay bala kay Emmanuel Diases sa Bombo Jomar. Ti amo to gani ka gwa pagid sini nga do pasakaan man isang kaso ho kay ti sa natabo ni do nagipos-ipos lang kay isa pa manantes nga na abalaan sang otoridad. Di ambal sa pamilya nagapati sila nga sit up no kay ti kun kuno siya sa isa ka tawo for example beti matuod gid matong natabo ti ban sini ginaluthang lang mo na pero natabo niya gindala pa to sa ila sini nga lugar kag ginlubong nga do kasubong nga taguon niya sang suspect ang natabo bla kay ti kun way to yan natultulan do way to ya sang amo sina siguro tong report ang nabaton ang kapulisan. Bombo Radio Kalibo. Tama ka gidira Bombo Jomar daway lang tani sang natabo kun way na nadiskubrihan Bombo Joms pero siguro may ginatawag nga intimate relationship ang duha basi amo ni ang nagtulod Bombo Western Visayas nga amo ni ang himuon kay nakaplano na kuno ini kag amo na siguro ang nag-trigger sa peniino o sa pagmansaron sa sini nga suspect kag nahimo niya ini ang malisod lang dere naghatag sang hindi maayo nga imahe sa part sa aton nga mga pulis kay man kapwa pulis nagapalatyan nga supposed to be dapat sila ang nagaprotect kag nagahatag sang mga peace and order sa aton nga palibot sila pa ang nagapalatyanan Bombo Jomar. Ti laban amo na ang matabo kun pasundo nato na aton sa nga tuman nga kaki sa aton sa nga kaugalingon Bombo Radio Kalibo at the end ti kun matuod gid man nga mo na natabo ti do lesson learn naman ini siguro na pero do may kasubong man ni tabo diri sa amon gani sa may syudad sang Pasig ho ti dayaw kita sa sining nasambit karon nya nga mister na matapos nadakpan ang iya sining nga misis nga may dugsing to sa sulod sang lodging house ti ginhimo sining bana way to yagin sulong yato kagin tiro na ngayon sa bulig diri sa amon pulis sa may Pasig Police Station kag inupod to sa may lodging house kag dito ang paristo ang iya sining asawa kag ang iya sining karelasyon no Bombo Jairi Bombo Radio Bacolod ti mga amo tani ning lalaki do malaka lang tas guro makakita sini Bombo Radio Bacolod. Amo gid Bombo Jomar no mo nang insakto yan wala bala nagapadala sa emosyon kag nagapanumdum gid bala wise bala ang mga ginapanumdum sa amo yan nga tikang Bombo Jomar Bombo Radio sa Visayas nataga niya sa leksyon ining iya nga asawa kag ining kirido at the same time wala pa siya nakatugaman sa kahalitan sa iya nga kaugalingon kumbaga ang very insakto gid nga tikang nga ginhimo no Bombo Jomar Bombo Radio sa Visayas kag indi gid matamaan man bala ining mga kabataan ket imiyara pa sila gihapon sang amay bala nga mapabilin whereas siya kung nagubrato sang krimen mapriso gid abi ini at the same time wala pa nato may baluan ko na matabo sa iya nga asawa ti amo ni gani nga mga sa lalaki sa nasiling man Bombo Jomar kiss alang gid dapat wala ini gina take for granted Bombo Jomar. Laban gid ti amo na blambal naton nga alaka ka makakita sa mos na kay subong gidaan do
kalabanan. Sini nagakadala sa ila, sini karon niya nga mga emosyon, Bombo Jairi, Bombo Radio Bacolod. Hindi ko na siguro pagbalik sa inyo madamo gid nga salamat Bombo Radio Bacolod, Rojas Kagkalibo. 55 minutos makalikan sa taknang alas 5 saga, kulabos na ginakon sini nga tiyempo. Standby na sa dalawang sini nga balita sa Bombo News and Views Morning Edition kag pagasundan sa Bombo Report Second Edition. Inis si Bombo Joe Marconso Movilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ano pala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Ini amo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration.
Kag Bombo, nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo ihatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan, kaangay abisang school supplies, kag iban pa kung sila ang nagaeskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok, kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ilang mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Philippines, Standard Time, punto alas 6 sa aga. Ka-Bombo may nga welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Anda sa bangsang Lunes, Desembre 9, 2024 sa ating Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the Mga kabombo, Jesse Sais, kadlaw na gilang yung nabili nantes ang Paskwa. Sa aton sa mga headlines sa top story of the day, simbahan ginklaro nga hindi required ang mga Katoliko nga magtambong sa misa para sa selebrasyon sang Feast of the Immaculate Conception nga ginsaylo sa mga adlaw. Sa balita lokal, 27 ka mga tao gindala sa rural health units na Miagaw matapos naglain ang pamatsyag bangod sa pagkaon sang spaghetti halin sa Christmas party sa isa kaya eskwelahan. Sa balita national, House Committee on Good Government and Public Accountability tapuso na sa mga adlaw ang ilaw hearings kaangod sa confidential fund sa mga opisina ni Vice President Sara Duterte. Sa balita international, Syrian President Bashar al-Assad kagiya pamilya ginhatagan sang asylum sa Russia matapos nagtala sa din sa Syria kasunod sang pagdaog sa mga rebelde kag pagkontrol sa kapital nga Damascus. Sa balita espesyal, isa ka lalaki nagauyat sang record nga makahimo sa masobra 1,300 muscle up sa sulod sang 24 oras. Sino sa kagaya sekreto bantayan? Sa negosyo naman, Pilipinas kay Chile, nag-uumpisa na sa negosasyon para sa free trade agreement para mas mapasangkad pa ang relasyon sa ekonomiya. Sa balita naman sa inampang back-to-back triple-double ni Luka Doncic, nagpanguna sa ikapito ng sunod-sunod nga kadalagan sa Dallas Mavericks subong season. Kag sa entertainment, Pilipinas napabilin ang isa kada-kada ng winning streak sa Miss Intercontinental Pageant matapos gindeklarar ang tiglawas subong nga tuig bilang second runner-up. 3 minutos makinig sa alas 6, detalye sa mga balita bantayan, makinig lang importante nga mga pahanumdom. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snack, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya.
Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon. Kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sa kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Oras sa Bombo, 6 minutos makligan sa alas 6 aga nagapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita, top story of the day, ginatalanan sa mga adlaw ang liturgical celebration sa Solemnity of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. Kahapon ang nakaandan nga petsa sini nga kapistahan apang nagtupa ini sa Domingo nga muman ang selebrasyon sa ikaduhang Sunday of Advent. Ang Advent among pag-umpisa sa liturgical year sa simbahan ukon ang tiyon sa nga preparasyon sa nagahilapit ang Christmas nga amo naman ang selebrasyon sa pagkatawo ni Jesucristo. Sa circular nga ginpagawa sang Nobyembre 14, ginpaatag sang Archdiocese of Manila nga sa idalam sang liturgical calendar, ang Sunday of Advent ang ginakonsiderar sang simbahan nga mas importante ipaanggid sa solemnity pananglitan nga magtupa ang duha ka selebrasyon sa parehong adlaw nga amo ang kaso sa subong nga tuig. Ang Solemnity of the Immaculate Conception, isa man ka holy day of obligation para sa mga Katoliko, but silingon required ang pagtambong sa Holy Mass. Apang bilang paghatag pabor sa Filipino daily wage earners, ginaporbahan naman sa Vatican ang petisyon sa Catholic Bishops Conference of the Philippines nga hindi na obligado ang mga tumuluo nga magtambong sa balaan nga misa subong nga Disyembre 9 bangod sa ilang nga trabaho. Sa Vatican naman, sa iyang homily sa Eucharistic Celebration of the Immaculate Conception, ginpahangop ni Pope Francis sa mga Katoliko nga mas pabaloruan ang relasyon sa tawo sa baylo nga magtutok sa kwarta kag iban pang manggad. Dapat sa Santo Papa nga lantawon ang ehemplo ni Mary Immaculate nga nagahatag sang ligwa para sa Ginoo kag sa iya nga mga plano. Immaculate Virgin, today is your feast day, and we gather around you. And the flowers we offer you aim to express our love and our gratitude. But you see and appreciate above all those hidden flowers that are the prayers, the sighs, the tears, and especially the tears from the little ones and the poor. Dear Mother, look over them. Holy Mother, thank you because still in this time poor in hope, you give us Jesus, our hope. Thank you, Blessed Mother. Nabalikan ang kamay isang homily isang Santo Papa. Oras sa Bombo 9 minutos, makinigan sa alas 6 aga. Here now is the Bombo Weather Forecast. Weather Forecast. Imalon ta subong ang pinakauling rakatsang panahon direkta sa aton nga Bombo Weather Center. Happy Monday mga kabombo, balita kita sa panahon, good news bangod. Wala sang low pressure area nga monitor diri sa sulod. Kaga, amo man sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Samtang ang Intertropical Convergence Zone naman mga kabombo ang nagaapekto subong sa Mindanao. Nagakarabo ining Intertropical Convergence Zone bangod sa pag-upod sang hangin halin sa northern kag southern hemisphere sa diina. Nagaresulta ini sa pag-ulan. Samtang ang shearline naman ang nagaapekto subong sa eastern section sang central kag southern Luzon. Ang shearline amo ning linya o kun makitid nga lugar sa diin may gulpi nga pagbago sa direksyon sang hangin. Bangod sa pagbugwaan ay sang hangin, nagaluntad ang masabi nga pagpangilat ukon pag-ulan diri sa shearline. Samtang
Ang northeast monsoon naman o kun hangin amihan ang nag-apekto subong sa northern Luzon. Ibalo naton sitwasyon diri sa syudad sang Iloilo sa subong mga kabombo magalumon sa Iloilo City, amo man sa probinsya sang Iloilo, magalumon naman sa Guimaras. Ang kalalawaran ng patong-ana sang Iloilo City kag Guimaras o kun Iloilo Strait ang makanay tubtob ka sarangan sa subong. Normal ang biyahe sa Tanasa Padagat via Iloilo City, Guimaras and vice versa. Ang number sa Padagat via Iloilo City, Bacolod City and vice versa. Padulong kita probinsya sang Antique sa Subong, magalumon sa Antique, ang baybayo naman sa nasabit ka probinsya ang makanay tubtob ka sarangan. Makabombo ang adlaw nagbutla ka 3 minutos antes sang sa Isubong aga kaga. Magatunod naman ini 28 minutos matapos ang alas 5 karon sa hapon. Nagikan sa Bombo Weather Center, ini si Bombo Cristiano at Sanova Losada para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 11 minutos na makinigan sa alas 6 sa aga. Padayon ikaw nagpamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Iban pang mga balita, bantayan makinigan na importante ng mga panumlom. Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa, sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag indi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan. 10 minutos makinigan sa alas 6 sa aga nagapamati ikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye sa nagapangunang balita lokal, insigida nga gindala sa Rural Health Unit ang 27 ka mga individual sa Miagao, Iloilo matapos ginapatihan nga nabiktima sang food poisoning kasunod sang pagkaon sang spaghetti halin sa Christmas party sa San Jose Elementary School sa mga Banwa. Ang mga biktima ginlakipan sang 19 ka mga estudyante kag 8 kayara sa legal nga pang-idaron. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Richard Lau, hepe sa Miagao Municipal Police Station, iya ginpahayag nga isa sa mga pagkaon sa sabit ka Christmas party amo ang spaghetti nga halin sa isa ka fast food chain sa syudad sa Iloilo para sa ila panyaga. Suno kay Lau gindala sang pila ka estudyante ang ila spaghetti kag ginkaon sa ila balay sang gabi na kung sa din ginhatag man sa iban sa ila mga himata. Ginpahayag man sang natungdan nga gilayon gindala sa Rural Health Unit ang mga nabiktima sang naglain ng ila pamatsyag kag nagpalanuka. Natabo ang insidente sang December 6 kag subong outpatient naman ng 19 ka kabataan kag ang 8 pa ka mga individual nga yara sa legal nga pang-idaron. Ang iba na nakaon sa spaghetti, ay na nakaon, yung dala nila sila balay. Kag ginatag nila sila ng mga utod, mga lula. Kaya mo itong nagkaon sa gabi na, maka-experience ang katsang-tsang pagsuka. Kag mag-adto di sila, sila sa Rural Health Unit, sumikaw mga 11 p.m. nag-report. So, nag-adto sila, nabalaan niya, napod-tuison sila sa spaghetti.
Namarian si Police Major Richard Lau. Sa iban pa nga mga balita, subong nga aga wala na sang kabuhi sa nasapuan ang 75 anyos nga lalaki sa Suba sa Barangay Boulevard, Molo, Iloilo City. Ang biktima mo si Robert Maliona, senior residente sa nasambit nga lugar. Sa interview sang Bombo Radyo kay Police Captain Ryan Chris Inot, hepe sang Iloilo City Police Station 4, iyagin pahayag nga ulihi nga nakitaan ang biktima sang ukon ulihi nga nakita ang biktima sang iyang anak nga namunit sa Suba nga ginabulubanta 15 tubtob 20 ka metros ang kalayoon halin sa ilang nga balay. Natumod man nga yara sa impluwensya sa makahulubog nga ilimnon ang amo nga biktima. Suno kay Inot, aga na sa nasapuan nga nagalutaw-lutaw ang bangkay sini. Base sa investigasyon, nastak ang bunit sini sa bato kaginsalom sini agud nga sa paron apang wala na ini makaluwas bangod man sa kabaskugon sang daludo sang tubig. Nagapati naman ang pamilya nga wala sang foul play sa kamatayon sang biktima. Mang kuan niya ang iya kuan sa batok amo to nga gi ano niya ma'am gingagaw niya gi-try niya recover pero wala na din mahingagaw kay nakainom sa daan ginumpatan niya pagkusugan ka rin wala man gani siya ano kay sa upod diha din siya pa manutong pamunit isda ilangan gyapon area of jurisdiction wala man sang mga kuan sa lawas ang kuan nang gid ang pagkalumos nang gid niya may kubog sa daan mo galumpat siya kamo nang ito wala kang mga kuan mga pilas. Sa Oconsi, Police Captain Ryan Chris Inot sa Police Station 4. Oras sa Bombo, 16 minutos makinigad sa alas 6. Sa iban pang balita lokal, dakop sa mga otoridad isa ka punong barangay kag isa ka babaeng pamilyado nga nagahimo sang sexual activity sa sulod sa isa ka lodging house sa barangay Imbang Grande, Pasay City. Ang punong barangay kag ang babayi 30 anyos nun sa residente sang Kalinog, Iloilo. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Colonel Attorney Benjo Clarite, hepe sang Pasay City Police Station, iyagin pahayag nagpangayo sang assistant sa ila ang bana agud madakpan ang asawa sini nga ginapahayag nga nagaluib sa iya. Pagkasunod nga adlaw dito na kag gina-execute sang Pasay City Police Station ang operasyon sa din ginsundan sang bana ang asawa nga ginpahayag naglisensya sa iya nga hindi makapauli bagod matiner ini sa kaupod niya sa obra. Dito na kag nangita sang pamaagi ang panagod makasulod sa lodging house sa Buligman sang Kapulisan. Nasaksihan gid sang bana nga nagaobra sang sexual activity ang iasawa kag ang amo nga punong barangay. Gilayon naman nga ginaresto ang duha kag sa subong preso na sa Pasay City Police Station. Desidido naman nga magpasaka sang kasong bana batok sa iasawa kag sa mga punong barangay. Nabaluan nga tuig 2022 ang ginkasalang mag-asawa kag may isa sila ka anak. Nagsugod naman ang pagduda sang bana nga may karelasyon nga iban nga lalaki ang isawa sang makitan sa cellphone sini nga may nagapadala sang hindi amo nga mensahe. Wala man siya certain gid niya duration kung halin sa ano kadugay na ang ginahimo sang iyang asawa, but according sa iya there is something lang na na-observe niya sa iyang asawa kag na-confirm niya sang nadakpan niya ini through cellphone. So amo to ang paagi nga nagtulod sa iya para magpangayo sang bulig sa aton niya pasitian. Si Police Lieutenant Colonel Attorney Benjo Clarite. 18 minutos na nakaligad sa alas 6 aga sa iban pa nga mga impormasyon. Sa bunga aga nagpanugyan ang isa ka public law expert sa publiko nga likawan. Gid nga mag-engage sa social media, ilabi na kung may ginapangatubang nga isyu sa isa ka tawo kon kumpanya. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Donnie Almio, Bombo Abogado, yagin pahayag ang kinahanglan nga magpadulong sa insakto nga talatapan. Agud nga magpasaka sa ang reklamo bangod hindi taran nga problema masulbar paagi sa pag-post sa social media. Ginatag man sini nga hindi makabulig ang kasikatan o kon pagkabantog sa paglagas o kon pagpasabat sa isa ka tawo sa legal nga panumbungon. Ginalantaw man sa natungdan nga posible maglapas sa Data Privacy Act kon issue kung makilalaan o kung makita ang pangalan sa mga personalidad nga nag-send sang mensahe kon ang screenshots na post sa social media. Liwat man ini nga nagpahanumdum nga mangin responsable gid sa paggamit sang social media agud malikawan ang makalapas sa among alay. Ang aton data privacy law, medyo madamo ni sa sang mga pwedeng i-violar nga ang acts, no?
ga-range na let's say kung ano nga klase ang pag-release mo sa information, kung wala ka gin pasugtan abi nga nag-release ka sa information, o kung nag-release ikaw sa impormasyon nga ikaw dapat nagakapot pero hindi mo dapat pag-ihatag sa iba, ga-depende ang penalty. Pero kung maghambal kita nga violations ang data privacy law, ga-range ang aton penalty siguro around 500, gasugod sa 500,000, pinakanubuin na hasta sa 5 million pesos. Si Attorney Donnie Almio, isa ka bombo, abogado. 20 minutos makinigan sa lasay sa aga. Sa ibang pag-impormasyon, nagpahanumdum ang isa ka dentista nga dapat paimnon sa maramo nga tubig ang bata nga masami nagkakaon sa mga candy. Agud nga malikawan nga mag-angkon sang tooth decay. Sa interview sa nga Bombo Radio kay Dr. Juanza Luis Dahay Ortizo, isa ka dentista, yagin pahayag nga kung mag-sipilyo sa ngipon, kinahanglan nga hindi pag-ubuson nga iluad ang fluoride bagod ini nagabulig agud nga malimpyuhan ang ngipon. Suno kay Dr. Dahay Ortizo, kung ang dental namin lang maguba, ang ngipon mahimo nga mabuslot o kung magasgasan rason man sang pag-develop sa cavities. Nagpanugyan man ang natungdan nga kung may budget, amat-amat nga ipacheck ang ngipon agud nga hindi malipatan ang ikaayos ng oral health. Nabalawang 7 out of 10 Filipinos o kung 72% ang populasyon ang nag-experience sa dental caries or tooth decay. Suno ini sa data sa Philippine Dental Association. If ever napalakaon gid kita no sang sugary foods and drinks, usually ang sugar nga gina-intake naton, gina-feed naton ang bacteria sa aton nga baba, which is ang byproduct nila acid. So ang acid nga ina kung magstay sa outer surface ka layer sang aton ngipon, ang puti na bala, ginatawag na naton nga enamel. So kung magstay ina, dugay sa long term ma-erode, magasgasan ng unto, mabuslot, amo na mag-start ang cavities or ang tooth decay. Abadian ang pagbatag ni Dr. Wenka Luis Dahay Ortizo. 21 minutos makinigan sa lasay sa aga. Sa ibang pang mga impormasyon, nakahanda nga builugan ni 5th District Congressman kag Vice Gubernatorial Candidate Raul Buboy Tupas ang mga programa ni Governor Arthur Defensor Jr. pagkatapos ng eleksyon paranglitan nga saligan sa pagka-vice gobernador sa 2025 midterm elections sa piyak nga wala sa ginpiling nga mangin running mates ang gobernador. Sudo kay Tupas ang eleksyon umalagi lang kadagapati sa nga wala man sila sang away sang gobernador bangod ginpili man sa nga running mate sang amay ni Governor Toto nga si Anay Governor Arthur Defensor Sr. sang 2013 midterm elections. Ang pagpapili sa pagka-vice gobernador ni Congressman Buboy Tupas dala sang handom nga padayunon ang nasuguran nga pagserbisyo sa mga pumunuyo sang probinsya sang Iloilo. Luyag ni Congressman Buboy Tupas nga padayunon ang mga programa sa pagpananom sa mga kahoy, pagpanami sa mga transport terminal, kag tindahan lakip ng pagdugang sang farm to market road sa mga kabaranggayan agud hindi mapudlayan mga mangunguma sa pagdulong sa mga produkto sa banwa. Ini nga mga programa consistent man sa mga proyekto ni Governor Toto. Ginpaatag ni Congressman Buboy nga dako ang mabulig ni Board Member Binky Tupas sa tion nga mapilian ini bilang representante sang 5th Distrito bangod bahatagan sang suporta sa pondo ang ilang mga programa sa probinsya sa Iloilo nga ginakinahanglan sa mga tawo. Oras sa Bombo 23 minutos makinigan sa nasay sa iban pa nga mga balita bantayan makinigan na importante nga mga pahanumdom. Sa luwas ng Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Hindi man malain ang maglow. Oras sa Bombo 23 minutos na makinigan sa lasay sa aga pa rin ikaw nga nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Salo kita sumang sa balita nasional. Tapuso na sang House Committee on Good Government and Public Accountability sa mga adlaw ang ilang hearings kango sa confidential fund sa mga opisina ni Vice President Sara Duterte. Suno kay Manila 3rd District Representative Joel Chua nga among chairperson sang committee
kontak pa na nilang ilang investigasyon sa mga Lunes, makahatag ligwa ini sa Armed Forces of the Philippines nga mag-imbestigar man sa alegasyon nga may duwa ka mga katapo sa militar nga nakabaton sang porson sang confidential funds alin sa mga opisina ni VP Sara. Magluwas dirigin pahayag ni Tsuma nga may mga impeachment complaints na bato kay Sara, gani nga nag-wrap up na sila para nga hindi na maggamit ang panel bangod ang ilatuyo amo lamang ang investigasyon in aid of legislation. Mangin open session ng hearing sa mga Lunes nga tambungan lamang sang panel members kag magatutok sa legislative measures sa ma-address sa mga issue nga nagapalibot sa paggamit sang confidential funds. Sa iban pa nga balita sa mga aga, nagala Santa Claus si President Ferdinand Marcos Jr. sa masobra 2,000 ka mga kabataan dito sa Kalayaan Grounds sa Malacanang. Ini na ang ikatatlong tuig sa nationwide gift-giving program nga ginsunod sa tradisyon sang administrasyon ni Anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. Sa baylo nga magsuksok sang bayo ni Santa Claus, naka-red checkered polo kag blue pants ang presidente, samtang naga-drive sang yellow train kung sa diin niya naman si First Lady Liza Marcos kag duha nila ka mga bata nga sanday Joseph Simon kag si William Vincent. Ini nga balik sigla bigay sa Year 3 ginaorganisar sang Office of the President kag Social Secretary's Office. Simultaneous ini nga ginhimo sa iban nga area sang pungsod sa tuyo nga mahatagan sang regalo ang 30,000 ka mga kabataan edad 4 tubtub 12 anyos. Ginhimo man ini nga gift-giving program nga may kolaborasyon sa Department of Social Welfare and Development, local government units sa Metro Manila kag mga orphanage nga suportado sang tulong sa Palasyo Initiative. Yara kabahin sa mensahe ni President Marcos. Alam ko, naramdaman ko na kagad yung Pasko dahil andito na naman ang maiingay, ang malilikot at makukulit na mga bata na kumakanta ng malakas ng Christmas Carol. Itong ating pagsasaya dito ay hindi lamang dito sa palasyo, kundi sa iba't ibang lugar sa buong Pilipinas. At dahil kagaya nga ng sabi ko, ang Pasko naman ay para sa mga kabataan. Kaya tinitiyak natin na kahit sino at napadpad sa malalayo sa kanilang pamilya, sa kanilang mga mahal sa buhay, ay kahit papano ay meron din silang Pasko. Yan ang Pasko para sa Pilipino. At sa Pilipino ay talaga naman pagka pinagdiriwang ang Pasko na iba ang selebrasyon ng Pasko ng Pilipino. Kaya ipagpatuloy natin ang tradisyon na yan. At sa inyong lahat, maligayang Pasko at maligong bagong taon. Mensahe ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Oras sa Bombo 27 minutos makinig sa alas 6. Sa kita sa Balita International, ginabisuhan sa Department of Foreign Affairs sa mga Pinoy sa Syria nga ipabilin nga bukas ang komunikasyon sa Philippine Embassy sa Damascus matapos na kumpirma nga nagdaog ang mga rebelde kag napahalina sa pwesto si President Bashar al-Assad. Sa statement sa ahensya, ginpahayag ang kahangawa sa sitwasyon sa mga Pilipino sa mga pungsod. Nagpanawagan man ini sa duwa ka mga partido nga likawan ang mga kalakasan para nga wala sang casualties sa mga sibilyan. Ginsiling man sa ahensya nga patayon nilang pag-monitor sa sitwasyon sa Syria matapos na gindeklara sang rebelde ang kadalagan na patalat sang presidente kag nakuha ang kontrol sa Damascus nga among kapital sang pungsod. Base sa deklarasyon sang Syrian rebels, gintapos na nila ang 24 katuig kapag ginahom ni Assad kag ginapatigay na nila subong ang mga operasyon batok sa terrorist groups sa Hamas kag Homs kag sa Dera. Samtang sa kaangot diri nga balita, nagabot na sa Russia si Bashar al-Assad kag ang iyang pamilya matapos nga ginhatagan sang asylum kasunod sang ilang pagtala sa Syria. Ginpahayag nga ginbasa sa humanitarian grounds ang asylum nga ginhatag sa Syrian president. Sa Damascus naman may mga selebrasyon na nga ginhimo matapos gandeklarar sang rebelde nga napahalina nila ang presidente kag nagmando na ini sang malinaw nga transition sang gahom. Ang lider sang rebelde nga si Abu Muhammad al-Julani ang nagtawag man sa niya kadalagaan sang bilog nga Islamic Nation. Sa iya speech sa sulod sang isa ka moske sa Damascus, ginsiling ni Jolani nga sa madugay nga tion nahimo ang Syria nga playground lamang sa mga ambisyon sang Iran kag napuno man sang korupsyon. Ang ginapatuhuyan sini amo ang papel sang Iran kag proxy sini nga Hezbollah bilang mga taga-suporta sang masobra duha ka dekada nga mapintas nga panggobyerno ni Assad. Ginpahayag man sang grupo ni Jolani nga mo ang HTS nga naporma bilang affiliate
retaliate sang Al-Qaeda nga protektahan nila ang minority samtang padayon ang development sa mga pungsod. Sunod man nga ginsulod sang rebel fighters ang Syrian Presidential Palace matapos nga nakontrol na ang Damascus kag kumpirmado nga nakahalina o kung nakagwa na sa pungsod ang presidente. Ginpangbuyan man ang mga preso halin sa Sadnaya Prison sa Damascus nga among ginalantaw simbolo kung daw ano kabrutal ang Assad regime. Nabaluan nga halin pa sang 1971 sang nagpamuno ang mga Assad dito sa Syria nga ginpangunahan ni Hafez al-Assad sa nakuha sa niyang gahom paagi sa military coup kag ginsundan ni sang iya anak nga si Bashar nga nagpungko sa tong 2000. Sa United States naman, ginsiling ni United States President Joe Biden nga isa ka historic opportunity ang natabo para sa mga tao sa Syria nga madugay naman nga nag-anto sa idalom sang paginahom sang ilaanay presidente. Yaring kabahin sang mensahe ni President Biden sa White House. After 13 years of civil war in Syria, more than half a century of brutal authoritarian rule by Bashar Assad and his father before him, rebel forces have forced Assad to resign his office and flee the country. It's a moment of historic opportunity for the long-suffering people of Syria to build a better future for their proud country. It's also a moment of risk and uncertainty. For years, the main backers of Assad have been Iran, Hezbollah, and Russia. But over the last week, their support collapsed, all three of them, because all three of them are far weaker today than they were when I took office. The upshot for all this is, for the first time ever, neither Russia, nor Iran, nor Hezbollah could defend this abhorrent regime in Syria. Si U.S. President Joe Biden. 31 minutos na makinig sa alas 6. Iban pa nga mga balita, bantayan makinig na importante nga mga pahanumdom. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kung salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kung dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest, kag cheapest nga option. Kung cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kung tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta, 300 katapaka, halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi para 2 minutos makinig sa alas 6. Pa rin ikaw nga nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Taton sa buong balita espesyal. Ka Bombo, mahilig ka man bala mag-exercise? Gusto mo man bala magdako imo mga baskulo? Madamo sa ato nag-workout ang 30 minutos kada adlaw para nga mangin healthy ang lawas. Pang isa kalalaki sa Columbus, Ohio, United States of America ang nag-perform sang 1,300 muscle ups sa sulod sang 24 ka oras. Ini mo nga na US Army Ranger nga si Brandon Tucker sang Columbus nga nakakuha sang bago nga Guinness World Record. Na record ni Tucker sa National Veterans Memorial and Museum in Columbus, Ohio kag natapos ang 1,300 exercises radial pull-up nga ginsundan sang dip. Napia din ni Tucker na una nga record nga 1,256 nga naset ni Alejandro Soler-Tari sang Espanya sang Oktubre 2021. Ang mga record attempt ay nakapundo sang kwata para sa Warriors Heart, isa ka Texas-based addiction kag PTSD Treatment Center para sa active duty military veterans kag first responders. Oras sa Bombo, 33 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Bombo Business News.
Ginumpisahan na sang Pilipinas kag Chile ang mga negosasyon para sa free trade agreement para mas mapasangkad pa ang relasyon sa ekonomiya. Gin sa publiko ini na day Philippine Trade Secretary Maria Cristina Roque kag Minister of Foreign Affairs ng Chile nga si Alberto Van Claveren. Ang ilagin diskusyonan amo ang Comprehensive Economic Partnership Agreement o CONCEPA. Ini nagalakip man sang key areas kaangay sang intellectual property rights, digital economies, ang mga MSME, environment, labor, trade and gender kag iban pa nga kaangot diri. Ginaplano man ang dalago nga benepisyo para sa Pilipinas kaangay sang mas maayo nga access sa key exports. Naibadoan nga naestablisar ang diplomatic relations ng Philippines kag Chile sang July 4, 1946. Sang 2023 ang Chile amo ang ika-49 nga trading partners ang Pilipinas out of 230. Ika-47 man ini nga export market out of 205 kag ika-50 nga import supplier out of 221. Sa ato naman nga mga motorista yari ang posible adjustment sa presyo sang produktong petrolyo subong nga semana. Sa gasolina posible mayara sang pagsaka nga 10 centavos tubtob sa 30 centavos per liter. Sa diesel posible may rollback apang yara lang sa 40 centavos tubtob sa 70 centavos per liter. Sa kerosene posible may pagdumpo man nga 40 centavos tubtob sa 60 centavos per liter. Lunes subong adlaw ipagwa sang oil companies ang final price adjustment ipatuman na epektibo buwas sa aga. Bombo Foreign Exchange Update. Latest nga reference rate 57 pesos and 74 centavos ang US dollar, 43 pesos and 38 centavos sa Singapore dollar, 7 pesos and 46 centavos sa Hong Kong dollar, 61 pesos and 49 centavos sa euro, 15 pesos and 49 centavos sa Saudi Real, kag 74 pesos and 10 centavos sa British pound. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. 36 minutos magrigal sa alas 6 sa aga. Sa balita na sa inampang, nanguna si Luka Doncic sa pagluto sa Dallas Mavericks sa Toronto Raptors sa score nga 125-118. Nga muna ikapito nga sunod-sunod nga kadalagan sa Mavs subong nga season. 30 points, 13 rebounds, kag 11 assists ang nahimo ni Doncic nga mo manangyay ikaduwa nga sunod-sunod nga triple-double para sa team. Kag ika-79 naman sa iyabugos nga career. Nagabutang ini sa iya sa ikapito sa all-time list sang NBA. Nagdugang man si Kyrie Irving sang 29 points para sa Mavs, samtang may 20 points si Klay Thompson kag 13 points si PJ Washington. Pangaduwa na subong ang Mavs sa Western Conference nga may 16-8 record sa 24 games. Nagapanguna gihapon ang Oklahoma City Thunder nga may 18 kadaog kag 5 ka kalutusan. Train 37 minutos na nakaligad sa alas 6 aga, balita sa entertainment. Napadayon sang Pilipinas ang sa kadekada ng winning streak sa Miss Intercontinental Pageant. Matapos nga deklarar ang tinglawas sa mga tuig nga si Eliza Marie Redondo bilang second runner-up. Ginpatigayon ang 2024 competition dito sa Egypt, kung sa diin nakuha man ni Alisa ang Best in Swimsuit Award kag ang Power of Beauty Special Award nga amo ang nag-fast track sa iya sa Final 7. Nagpasalamat man ang 23 anyos nga nurse nga nakabasa dito sa California sa nangin kabayan sa iya pageant journey. Ilabi na sa iya pageant sisters nga nangin abyan gid niya samtang padayon ang ilang mga aktibidad sa kompetisyon. Nakuha naman sang Puerto Rico ang corona sa mga tuig samtang ang mga kandidata sang Venezuela, Vietnam, Germany kag USA amo ang runners-up. Duha pa lamang ka mga Pinay sa maragtas ay nakadaog sang Miss Intercontinental Crown nga amo sa Karen Gallman sang 2018 kag si Cinderella Faye Benita sang 2021. 38 minutos na makirigan sa alas 6 sa aga. Kabombo na barian mong kabugusan nga pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw subang sa Lunes, December 9, 2024. Liwat sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Kabombo, 16 kaadlaw na gilang ang nabili nantes ang Pasko. Magasunod ang Bombo Report, second edition. Sa Bombo News Analysis may tigulo, Pasko na dapat maghigugmaanay.
Kami ang imo nangin newscasters. Bombo G sa Padilla. Kag Bumbuayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Pasko na dapat kita maghigugmaanay kag hindi magbinaysay. Pasko na tion sa pagidait hindi sang pagpasakit. Pasko na hindi naton dapat dugangan ang problema kundi pangitaan sang solusyon ang masolbar ang problema. Pasko na pero madamo pa sa aton ang wala sing puloy-an nga halit sang bagyo kag nasunugan. Apang ang away sang base kag presidente among labi ginatutukan. Katawhayan ayhan sang aton pungsod sinipadulungan. Okon ang kadugmukan sang aton ekonomiya ang maabtan. Kabay pa nga ini tambal sa aton bulok nga pagdumalahan. Pasko na dapat sa ulogon naton ang pagkatawo sang aton manunubos nga may paghidait. Kalipay kag katawhayan sa bilog. Nga kalibutan. Ini nga po huna kag pananawan ang ginpadala ni Rolando G. Gibraltar sang Ikukulo, Gimbal, Iloilo, Katapo, sang Sumakwelan, Iloilo, Incorporated. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Ipabilin ang maayo nga panglawason sa panahon sang Pasko. Mag-ehersisyo sang nagakaigo apisar nagabakasyon. Magpain sang tunga tubtub isa ka oras nga tiyempo para sa pag-ehersisyo kada adlaw. Magkaon lang sang nagakaigo ilabi na kun madamo sang handa sa lamesa. Balansihon ang pagkaon sang karne, utan, prutas kag dessert. Indi buot silingon nga madamo ang preparasyon. Mapagusto ka naman sa pagkaon. Antes magpadulong sa Christmas party, magkaon ka na nga daan sang jutay halin sa inyo balay agud makontrol mo ang imo pagkaon sa tion sang selebrasyon. Kung magkuha sang pagkaon sa buffet, tilawi anay ang pagkaon kung mauyunan mo o kung indi, antes magbutang sang madamo sa imo plato agud indi mauyang. Mag-istorya sa imo mga kaupdanan samtang nagakaon agud may banding kag lubos nga ma-enjoy ang selebrasyon kag malikawan ang pagkaon sang sobra. Mag-inom sa nagakaigo nga kadamuon sang tubig agud mangin husto ang kabulusgon kag malikawan ang pagkuyam-kuyam pagkatapos magkaon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag number 1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda naman ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita rini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong.
Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions. Kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions.
May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice ng dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Philippine Standard Time, 48 minutos makaligad sa takna alas 6 aga. Welcome sa Bombo Report, second edition. Makupod mo subong aga, Bombo Jo Marconsomo Villa. Lunes, Betsan 9 sa bulan sa Disyembre, 2024. Kabombo sa aton sa nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Sa aton sa nga mga kabombo, 16 diyas na ginlang nabilin antes ng Pasko. Kagaron sa aton sa nga mga talurpang doon sa nga balita, kaso ngay pasaka batok sa asawa kag kirido sini ginahikutar na sang pasi PNP. Lalaki ginapayag isa ka punong barangay pa. Sa lugar sini karon nga balita, Iloy padayon nga ginabulong matapos maigo sang bala sang yaman sini mismo nga armas tutang sang iya sini nga bata matapos nga nakapalupok dito sa may barangay Kubay sa distrito sang Haro. Lagip sini sa follow-up report ni Bombo Marisol Binya sining magpakaisa preso man matapos nakuhaan sang armas tutang sa Gibatigayon akong gin-implement nga search warrant sang Tigbawan Municipal Police Station. 51 minutos makaligad sa takna alas 6 aga. Antes ang report siguro sinin Bombo Marisol, ang latest sini ginahikutar na sang otoridad ang nagakigo sini nga kaso batok sa asawa nga nakitaan sa nga sini nga bada nga may iban sini nga lalaki o kun other man sa sulod sang lodging house sa may syudad sang Pasig. Sa aton sini karon nga mga kabombo ti ang ining punong barangay kag ining babaye nagapangidaron kuno mga ginabanta mga 30 anyos kagalon sa man sila residente sang banwa sang Kalinog, Iloilo. Lain niya gali nga peace in order ang gusto yan ni Kap. Gusto ya grosini ang peace of mind. Sa aton sini nga mga kabombo, tigin confirm ini ni Lieutenant Colonel Benjo Clarete ang hepe sang Pasig City Police Station. Kayong natabo sini nagpangayo sa bulig ining bana kay may isa ni Slack kabilog nga bata sa sining iya sining asawa. Tinagumpisan nung pagduda nga do hindi na pagpalanta tong sa asawa nga iya sining cellphone Tiyan baka ba na siguro may ginatabo-tabo ni hay. Ti isa kuno ka daw naglisensa nga makadto kuno sa iya sining kilala. Tingin pasugtan pero sa lipod si balo sa babaye gina-surveillance ang lalaki to. Ti hasta nga na sundan sa ulihingan dito dumiretso sa sulod sa lodging house. Dugay nagsulod makunong lalaki dito nga nakit-an sini nakot in the act nga may ara sang siskwal natabo karon nga pakigilawa sa duha. Ati amo to naktuhan man mismo sang kapulisan kag ginaaresto ang ining nasambit karon nga mga individual kag kasubong detained sa may Pasig City Police Station. Sa aton sini karon nga mga kabombo ti masubo-subo sini kay may isa ni Slack bilog nga bata nga ti amo na kuntani dira ang mangin serbi inspirasyon sa tagsa-tagsa galing ti bangod sa may mga kasubong sini nga natabo ti apektado ang ining makaluoy karon nga bata sa sining mga nasambit karon nga individual kay sang 2022 magulos lang ni gin kasal ining mag-asawa ati may isa sila ka bata sa aton sining nga mga kabombo. Again tamo na ginasulit-sulit naton diri
kung meter ikaw na sang sining bulaton, kung mangita ka to si ban sining lalaki, tamo nang budlay dra ang resulta sini hindi gid mayo nga relasyon sa imo sini karon nga pamilya. Resulta sini maguba gid ang imo sini nga pamilya sa aton sini karon nga mga kabumbo. Again, amo ra gid inhambal naton kung may ara na sang tag-iya, hindi ka na mag-intra. 53 minutos makaligad sa takna alas 6 aga. Pasiplatan tani baka luluoy maniho ang iloy nga nagbunag siya sining bata amo pa ning nakatiro. Ti paano nga natiruhan sini? Bombo Marisol, please come in. Bombo Jomar live kita diri subong sa may barangay Cubay, Haro, Iloilo City sa diin nagsikir kita sang pila ka mga sitwasyon. Ilabi na ining pila ka mga information may kaangot man diri sa pagkapila sang isa ka iloy matapos na igo ini sang sining bala nga naglupok sa pusil o kun armas abi nga ginkaptan sang iya sining bata sang may natabo nga hindi pag-inintindihan ay kag pagbaisay diri sa may bahin sang nasambit nga area mismo sa may Sitio Lunok barangay Cubay, Haro, Iloilo City. Ang iloy dire ang ginkilala kay Meryl o kun kay alias Meryl nagapang idaron ini siya sang 59 anyos samtang ining iya nga bata nga nagakapot sang armas ang nagapang idaron sang 36 anyos ginkilala kay alias Darwin. Kag ining mga nakaaway ni alias Darwin amo Sanday alias Ilorde kag alias Denard puros tanan sila residente man diri sa may nasambit nga area. Sa interview naton dire kay Police Major Eduardo Chacon Jr. ang hepe sang Iloilo City Police Station 9. Suno sa iya diri Bombo Jomar nga nagsugataay ining si alias Darwin kag ining duwa ka mag-utod sa bahin sang isa ka alagyan sa diin may pagbinaisay nag-bring up sila sa mga daan nga hiligot-anon, daan nga mga ginpang-awayan nila sa diin may mga record man nga may pagbaisay o kung may hindi pag-inintindihan ay ining mag-utod kag si alias Darwin. Kag didto na matapos ining pagbaisay nila nagpauli ining si alias Darwin kagin pangita niya ining iya nga armas nga wala pa ma-identify kung ano nga armas Kag dito suno kay Police Major Eduardo Chacon bangod nakita sang iloy sang sining ni alias Darwin ang iya nga bata nga nagkuha na sang armas ginsundan niya ini sa diin nagpakadto ini siya sa bahin sa diin hamtang ining duwa ka mag-utod kag dito tuyo kun tani nga tirohon o kun itaya abi ining armas nga ginkuha niya apang wala pa na tuyo o kun wala pa abi na palupok wala pa bala gin tiro bala Bombo Jomar ining mag-utod nga tuyo man tani sang sining ni alias Darwin pero naglupok na ini kag dito na igo gid ining iya nga iloy nga kuntani nagpacify nagpukot ng manong hindi mapahagan-hagan abi ang sitwasyon o kung mapakalma ining iya nga bata pero nalukpan gid ining iya nga iloy nga naigo diri sa may bahin sang wala niya nga butkon kag may ara man sa iya nga wala nga paa. So suno kay Police Major Eduardo Chacon diri Bombo Jomar nga base sa pila ka mga nakabati isa lang man kalupok ang nabatian sang pila diri ka mga pumuluyo sa palibot abi sa area pero ang pagtuad diya sang sining duha ka mag-utod base sa ilang pag-atubang man kay alias Darwin mga duwa gid kalupok o kung tatlo ang ila sining nabatian pero sa pagsikyar sang Iloilo City Police Station 9 wala pa sila sang may nakita nga basilyo sang bala o kung mismo ang armas pero nakapalagyo kuno ining si alias Darwin matapos natabo ining insidente. Sa dugang bala nga pahayag ipabati ta si Police Major Eduardo Chacon Jr. Isa nga natabo sa tunga ni sang ni Denard nga taga man tagsading ato suspect na si Darwin. So, ining ato nga suspect, ginkonfrontar niya ining nag-utod, especially si Denard, kay si Lorde, nga practice ng old grads nila to. So, amo to, baysay sila, accordingly, nag-uli ining si Darwin, nagkuha sang armas, galing kay nag-upod ang iyang iloy nga mapasify tani bala. So instead niya isang nag-heated argument na ning anak niya ang iyang kontra nag-attempt siya mapatira pang pacify sang iloy. Unfortunately ang iloy ang naigo.
Nabatian diri Bombo Jomar si Police Major Eduardo Siacon. Bantayan karon na sa mga kabombo nato ng pila pagid ka mga dugang nga detalye na hanungod man ini sa duwa ka magpakaisa nga nadakpan. Bangod grupo ni sila ni ni JR Castro nga tinakuhaan sa mga armas dito sa may Banwa sang Tigbawan. Live nagikan diri sa may Barangay Cubay Haro, Iloilo City ini si Bombo Marisol Dinyas. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Madamo nga salamat Bombo Marisol Dinyas. Yan mo na ambal na todo ay sang igo kon may ara ka sang armas mo kisa nagagwa ang imo sini nga isog. Ti kon gusto mo gid magpasipay to kung magbulag ti pwede man nga makatawag ka ta sang pulis to ho. Di sa natabo imo pa mismo iloy ang nahilitan. Ti kabay pa sa sining individual makonsensya kag masurrender nga sining armas sa pulis. 58 minutos makaligad sa taknal sa isaga kulabos ni kinakon sining nga tiyempo standby na sa dalagwan nga siyang balita sa Bombo Network News kag pagasundan sang Bombohanay Big Time. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, ikasyam sa buwan ng Disyembre taong 2024. Mga kabomba, Kastro Nation, sa ating pang Christmas countdown, 16 days na lamang, Pasko na. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, ang Good Government Panel ng Kamara patapos ng investigasyon sa paggastos umano nitong si Vice President Sara ng 600 million pesos na kanyang confidential funds. Itutulak din ang reforma sa paggamit ng confidential funds sa gobyerno. Ang House Quad Committee naman nakatakdang ilabas ang initial report ukol po yan sa Philippine offshore gaming operators at extrajudicial killings bago ang Christmas break. Ang mga Pinoy sa Syria pinaiiwas naman sa kaguluhan at inabisuhang panatilihin ng komunikasyon sa Embahada ng Pilipinas. Samantala, Territorial Defense naman asahan na lalakas pa ngayong tuloy na ang pagbili ng mga kagamitan sa ilalim po yan ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Abangan din sa ating provincial report mamaya, Municipal Councilor dyan sa may probinsya ng Pangasinan, pinagbabaril sa loob ng kanyang sasakyan. Sa international news naman, ang Syrian President na si Assad nagtago na sa Russia. Teroristang grupo naman patuloy ang pag-okupa sa Presidential Palace. At sa sports balita, ang football team ng bansa naniniwalang magtatagumpay sa mga laban matapos pangalanan ang 26 na mga miyembro. At live nationwide, via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Patapos na umano ang investigasyon ng House Committee on Good Government and Public Accountability na kilala rin bilang House Blue Ribbon Committee kaugnay sa paggastos umano nitong si Vice President Sara Duterte ng 612.5 million pesos na confidential fund ng Office of the Vice President at ng Department of Education. Ayon sa chairman ng komite na si Manila 3rd District Representative Joel Chua, magpupulong ang komite sa ngayong Lunes upang isapinal ang investigasyon nito bago pa man magsimula ang proseso ng impeachment laban kay Vice President Duterte. 2 impeachment complaint kasi ang naihain laban kay VP Sara sa Kamara de Representantes. Kasama sa pinagbasehan nito ang mga nadiskubre sa investigasyon ng komite. Ayon kay Congressman Chua, maaring gamitin ng House Committee on Justice ang record ng kanyang komite sa pagsasagawa nito ng mga pagdinig sa impeachment complaint na inihain laban kay VP Sara. Nakapagsagawa na ng 7 pagdinig ang naturang komite kung saan nadiskubre ang mga irregularidad sa paggamit ng confidential funds ni Duterte. Kasama na ang 125 million pesos na naubos sa loob lamang ng 11 araw. Ipatatawag pa sana ng komite ang 2 security officer nitong si VP Sara na tumanggap umano ng confidential funds, subalit iniimbestigahan umano ito ng Armed Forces of the Philippines kaya hindi na nila ito itutuloy. Nadiscover rin sa investigasyon ang pagtanggap nitong si isang individual na pinangalan ng Mary Grace Piatos ng confidential funds.
Ayon naman sa Philippine Statistics Authority, walang record itong si Mary Grace Piatos sa kanilang datos base na rin o database, kaya pinagdudahan kung totoong tao ito. Ginamit din ng Office of the Vice President ang 16 na milyong piso na confidential funds sa pag-upa ng 34 na safe house sa loob ng 11 araw noong Disyembre ng taong 2022. Ginamit din ng OVP o ng Office of the Vice President ang 15 million pesos na confidential funds sa ilalim po ng Youth Leadership Summit ng Philippine Army. Pero ayon sa mga opisyal ng sundalo o ng Philippine Army, wala silang tinanggap na confidential fund mula sa Department of Education. Sa karagdagan pa pong balita, itutulak ng House Committee on Good Government and Public Accountability ang pagkakaroon ng reforma sa alokasyon at paggastos ng confidential funds matapos ang investigasyon nito kung papaano ginastos ni Vice President Sara Duterte ang kanyang 612.5 million pesos na confidential funds na nasa ilalim ng Office of the Vice President at ng Department of Education na dati nitong pinamunuan. Ayon kay Manila 3rd District Representative Joel Chua at chairman ng komite na kailangan na magkaroon ng transparency at accountability sa paggastos ng confidential fund para mabantayan ang mga irregularidad sa paggamit nito. Sinabi pa ng mambabatas na dapat limitahan din sa mga ahensya na may kinalaman sa national security, pangangalap ng intelligence report at peace in order ang maaaring bigyan lamang ng confidential fund. Dagdag pa ni Congressman Chua, dapat limitado lamang ang mga ahensya o mga departamento na binibigyan ng confidential fund, lalong-lalo na ang mga ahensya at departamento na walang kinalaman sa intelligence gathering, sa national security at gayon din sa peace and order. Nadiskubre sa investigasyon nga ng komite ang paggamit umano ng mga peneking acknowledgement receipts para mabigyang katwiran ang paggastos ng confidential funds. Ang pagbibigyan nito sa mga hindi otorisadong individual at questionabling paggamit nito sa pagbabayad ng mahal na mga safe house at youth leadership summits. Ang mga ganitong uri umano ng paggastos ay nagpapakita na dapat magkaroon ng mas mahigpit na pagbabantay sa paggamit ng naturang pondo. Kung maalis umano ang confidentiality ng pondo kapag naglabas ang Commission on Audit ng Notices of Disallowance, ay mas madali itong maiimbestigahan. Ihahain umano ang panukala sa paparating na linggo. Iniimbestigahan naman ng komite ni Chua ang ginawang paggastos ni Vice President Sara sa 500 million pesos na confidential fund ng Office of the Vice President at ang 112.5 million pesos na confidential fund ng Department of Education na dating pinamunuan ng ikalawang Pangulo. Kasaba din po sa iniimbestigahan ang 73 million pesos na pinatawan ng Commission on Audit ng Notice of Disallowance. Ang pondong ito ay bahagi po ng 125 million pesos na ginastos ng OVP sa loob lamang ng 11 araw noong Disyembre ng taong 2022. Samantala, dapat umanong hayaan ng Department of Justice na tukuyin kung mayroong criminal liability si Vice President Sara Duterte sa ginawa nitong pagbabanta kina Pangulong Ferdinand Marcos Jr., First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Ferdinand Martin Romualdez kahit na kasama pa ito sa mga alegasyon sa inihaing impeachment complaint. Iginiit nitong si Bataan 1st District Representative Geraldine Roman ang hiwalay na kapangyarihan ng Kongreso na siyang didinig sa impeachment complaint at ng Department of Justice na nag-iimbestiga man sa ginawang pagbabanta nitong si Duterte. Ayon sa chairperson ng House Committee on Women and Gender Equality, magkahiwalay ang trabaho ng dalawang sangay ng gobyerno na maaaring gampanan ang kanilang sariling trabaho. Ganito rin ang sinabi ni House Assistant Majority Leader at Tingog Party List Representative Judas Sidre. Sa inihaing impeachment complaint ng civil society at religious groups noong Lunes, inakusahan nila si Duterte na ito yung paglabag sa konstitusyon, graft and corruption, bribery, betrayal of public trust at other high crimes. Kasama sa mga alegasyon ang pagbabanta nitong si Duterte sa mga matataas na opisyal ng bansa. Sa isang press conference online, mga kabombo, sinabi ho dati itong si Vice President Sara na mayroon itong kinausap na papatay kina Pangulong Marcos, First Lady Araneta Marcos at Speaker Romualdez kapag siya ay pinatay.
Samantala, kuha po muna tayo ng karagdagang mga report. Ang desisyon ng mga tatayong hukom sa paglilitis sa impeachment court, walang assurance na magiging patas. Katiyakan nasa taong bayan na raw yan ayon sa isang senador. Kaugnay niyan, kuha pa tayo ng mga karagdagang balita mula kay Bombo JC Galvez. Walang assurance na magiging patas ang desisyon ng mga hukom sa paglilitis sa impeachment court ayon kay Senate Minority Leader Coco Pimentel. Kaugnay na rin ito sa nilulutong impeachment complaint sa Kamara laban kay Vice President Sara Duterte dahil sa many betrayal of public trust, bribery at iba pang matataas na krimen tulad ng plunder. Ayon sa Minority Leader, nasa taong bayan ang katiyakan kaya dapat na maging mapagmatsyag at interesadong publiko sa isasagawang impeachment trial. Paliwanag ng senador, kung hindi interesado ang taong bayan, pwede nang gawin ng mga senator judges ang kanilang gawin. Maaari rin sila anya maging hukom at makapagkomento ng kanilang sarili kung guilty o hindi ang nirereklamo. Ngunit kung ano man anyang mapagpasyahan ng mga senador, ay dapat din anyang galangin ito ng taong bayan. Kung hindi sila pabor sa desisyon ng senador, ay pwedeng sa susunod na halalan. Samantala, desisyon naman daw ng kada senator judge kung paano ang kanila magiging pasya sa impeach official. Political process ito anya kung saan maaari naman sila magpa-survey sa taong bayan. Ngunit para kay Pimentel, pagbabasehan niya ang kanya magiging desisyon ng pasya sa ebidensya. Samantala, para naman kay Senator Ronald De La Rosa, mayroong unofficial control si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga mambabatas sa Kamara matapos na himukin ito na wag nang ituloy ang nilulutong impeachment laban kay VP Sara. So bakit siya nag-text doon sa mga lawmakers? Meaning, may control siya doon sa mga lawmakers na yan. Kung nag-text siya. Yung unofficial control, hindi yung official control. Dahil officially, separate man sila. Equal branch of government. Pero kung tinitext niya, merong unofficial control over those legislators. Words must be compensated with action. Dapat hindi lang hanggang text. Dapat may action talaga. Para hindi natin masabing lip service yung text na yan, dapat may action na susunod. Kakailanganin ng 16 na boto para tuluyang mapatalsik ang isang impeach official. At dahil nasa 23 ang senador ngayon, kailangan lang na makakuha ang mga kaalyado ni VP Sara ng 8 not guilty of votes o abstain para manatili sa pwestong pangalawang pangulo. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa karagdagan pang mga balita, mga kabombo, nakatakdapong ilabas ng Quad Committee ng Kamara de Representantes ang initial report nito bago ho ang nakatakdang Christmas break ng Kongreso sa Disyembre 20. Kasabay ng paglabas nito ay ang nakatakdang paglabas din ng komite ng 4 na panukalang batas. Ang initial report at ang mga panukalang batas ay planong isumite at ipresenta mismo sa plenaryo ng Kamara ayon kay Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers, ang nagsisilbing presiding chairman ng 4 na komite. Ayon kay Congressman Barbers, maaaring ipresenta ng plenaryo kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga isusumiteng panukala upang maipasok ang mga ito bilang priority legislative agenda ng kanyang administrasyon. Maaari rin na niyang i-certify ni Pangulong Marcos ang mga ito bilang urgent upang mapabilis ang pagkakaproseso bilang mga batas ng Pilipinas. Kabilang sa mga panukalang binubuo ng Kamara ay ang pagtukoy sa extrajudicial killings bilang isang heinous crime at paglalaan ng maximum penalty laban sa mga lalabag dito. Pangalawa ay ang pagbuo ng isang interagency government na komite na pangungunahan ng Philippine Statistics Authority na tutututok naman sa mga peke at questionable birth certificate. Maliban sa ilang panukala, irerekomenda rin ng komite ang paghahain ng kaso laban sa ilang mga personalidad na may kaugnayan sa illegal na droga, Philippine Offshore Gaming Operator at ng extrajudicial killings. Ang mga naturang panukala at suhestyon ay hiwalay pa doon sa mga panukalang nauna nang inihain ng Quad Committee.
Asahan naman na lalakas pa ang kapabilidad ng Armed Forces of the Philippines, partikular po yan sa territorial defense, ngayong aprobado na ang 50 billion pesos na pondo ng AFP Modernization Program sa ilalim po yan ng Horizon 3. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francil Padilla, lubos nilang ikinatuwa ang pag-aproba sa naturang pondo at ang suporta ng Department of National Defense. Sinabi pa ng opisyal, sa ilalim ng Horizon 3, asahan na bibili ng mga bagong maritime at aircraft assets ang Armed Forces of the Philippines. Kasama dito ang mga kagamitan sa cybersecurity. Nagpasalamat naman ang hukbong sandatahan ng Pilipinas sa mga mambabatas sa pag-aproba sa kanilang pondo. Sa ngayon, nakapokus na ang militar sa territorial defense, lalo at malaking hamon ang kanilang kinakaharap. Hinggil yan sa mga isyu sa West Philippine Sea, ang pagiging agresibo nga ng China. Gayunpaman, nananatiling matatag ang hukbong sandata ng Pilipinas sa kanilang sinumpaang mandato. Narito pa po ang karagdagang pahayag ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francil Padilla. Armed Forces of the Philippines. Oo, no? So, masaya ang Armed Forces of the Philippines na na-approve yung budget for our modernization. So, it's the Horizon 3 with a 50 billion budget. Nabigay naman ng Sandatahan Lakas ng Pilipinas ang aming wish list, no? Accordingly to the Department of National Defense. So, we know that the DND is supporting us in our modernization projects. This will be more heavily on maritime assets, aerial assets, and our cybersecurity, no? For our command and control, our C4I Star projects, yung ating mga radars, and all systems that will really modernize our capability to detect and deter attacks to the country. How much? Para dyan maprotektahan natin ang soberenya ng ating bansa. How much po yung budget na inilaan ng Armed Forces of the Philippines for that for the Ang project? nakalagay dun sa budget natin is 50 billion, but of course we'll wait for kung anong maging final na kalabasan nito pagdaan sa normal process. Pahayag po yan ni Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Francil Margaret Padilla, kaugnay po yan sa pag-aproba ng pondo ng Armed Forces of the Philippines. Oras na natin 16 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Paiigtingin pa lalo ang higpit ng seguridad sa mga security operations ng Philippine National Police para huyan sa darating na Kapaskuhan at Bagong Taon. Gayon na rin para sa maaari pong ikasang mga rally na may kaugnayan sa impeachment cases o impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa inilabas na pahayag ng hepe ng Pambansang Pulisya na si Police General Romel Francisco Marbil, ang paghihigpit ng seguridad ay para umanos sa kaligtasan ng publiko at para maiwasan ang mga hindi inasahang krimen sa mga lansangan. Dagdag pa ng hepe ng pulisya sa kanyang pahayag, ito rin ay para sa mga planong rally ng ilang mga grupo sa nagpapatuloy na usapin sa impeachment complaint laban kay VP Sara. Samantala, kabilang naman sa mga gagawing operasyon ng pamunuan ay ang pagdaragdag ng mga nakatalagang on-ground security operations against cybercrime at ang ilang mga emergency operation sa ilalim po ng pamumuno ng Philippine National Police. Sa iba pa pong mga balita, nagbigay naman ng mensahe si Vice President Sara Duterte para po yan sa selebrasyon ng Feast of the Immaculate Conception, kung saan binigyang diin ng ikalawang Pangulo na patuloy sana ang mamamayang Pilipino na magpakita ng pagmamahal at kabutihan sa iba. Sa kanya ring pahayag, binigyang diin ng Vice Presidente na nawaan nga'y magpakita ng awa ang mga ito sa mga kasalukuyang kinakaharap na injustices at bigyang kabutihan ang mga kababayang hindi na paglilingkuran ng tama at nakakaramdam ng kulang na serbisyo. Naghikayat din ang pangalawang Pangulo na patuloy na maging mapagmahal sa kanila sa mga kinakaharap pa na problema gayaan niya ni Blessed Virgin Mary. Kaugnay niyan, narito pa ang naging mensahe nga ni Vice President Sara sa kapistahan po ng Immaculate Conception. Magandang araw sa inyo lahat. I join all the Catholic faithful in the solemn remembrance of the Feast of the Immaculate Conception. The enduring faith and steadfast joy exemplified by the Blessed Virgin Mary demonstrates an example of unwavering love that remains dauntless in the face of challenges and tribulations. We are encouraged today to live up to her virtues of compassion, empathy, and generosity,
which underscored the resilience she exemplified in the face of loss and sorrow. May the solemn observance of this day invite us all to join hands in prayer as we extend a helping hand to the needy, show mercy to those who are facing injustices, and extend love and kindness to our kababayan in the underserved and unserved community. Yan po ang mensahe ni Vice President Sara Duterte. Matatanda naman ay tinalaga bilang special non-working holiday ang naturang kapistahan mula pa noong taong 2017. Sa iba pang mga development, mga kabombo, nakapagtala ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology ng mga panibagong aktibidad sa Bulkang Kanlaon. Sa naging impormasyon na ilabas po ng ahensya sa mga aktibidad po ng naturang bulkan, nakapagtala ito ng isang record high ng ash emission na siya pong tumagal ng halos 1 minuto at 14. Kasama rin po dito ang 14 na volcanic earthquake. Naglabas naman ito ng may taas na 200 metrong usok na may kasamang mga abo. Samantalang kapansin-pansin din na mayroong ground deformation sa bunganga ng naturang bulkan. Kasalukuyan namang nakataas ang alert level 2 sa bulkan kung saan ipinagbabawal pa rin mga kabombo yung pagpasok sa permanent danger zone. Ito po yung 4 na kilometro doon ho sa may bahagi po ng Kanlaon. At ang paglipad o pagpapalipad ng kahit anong sasakyang panghimpapawid malapit sa bunganga o kung hindi man ay sa tuktok ng naturang bulkan. Pinaghahanda naman ng FIVOC sa mga residente sa mga maaari pong pagsabog na may kasamang magma mula po sa naturang bulkan. Bombo International News. Dumating na sa Russia si Syrian President Bashar al-Assad at pamilya nito matapos ang ginawang pag-agaw ng mga rebelding grupo sa pamumuno nito. Ang Russia kasi ay isa pong mahigpit na kaalyado ng Syria kung saan binigyan nila ng asylum si Assad. Isinagawa nito ang pagtakas matapos na lusubin ng rebelding grupo na tinatawag po na Tahrir al-Sham ang nasabi pong gobyerno. Sinabi ng leader ng grupo na si Abu Muhammad al-Jawlani na kanila pong tinapos na ang pamumuno ni Assad. Si Jawlani nga ay itinuturing ng Amerika na isang global terrorist na mayroong reward na 10 milyong dolyar. Dahil nga sa pagkontra nito sa pamumuno ni Assad ay tinanggap ng mga Syrian si Jawlani na magandang alternatibo daw para kay Assad na nasasangkot naman sa iba't ibang mga kontrobersiya. Samantala, ikinatuwa naman ng ilang mga bansa ang pagbagsak ng pamumuno ni Syrian President Bashar al-Assad. Sinabi ni European Commission President Ursula von der Leyen na ang pagbagsak ng madugong pamumuno ni Assad ay magbibigay oportunidad para sa pagbabago ng Syria. Tutulungan daw ng Europa ang Syria na magpuprotekta sa mga minorities. Naniniwala naman si United Kingdom Prime Minister Keir Starmer na isang bagong panimula para sa mga mamamayan ng Syria ang pagbagsak ni Assad. Umaasa naman ito na magkakaroon ng pangmatagalang kapayapaan sa nasabing bansa. Sa panig naman ni US President Joe Biden na tinawag nito na nakamit ng mga Syrian ang katarungan sa pagpapatalsik kay Assad. Tiwala ito na mabibigyan na ng hustisya ang mga biktima ng brutal na pagpatay sa pamumuno ni Assad. Tiniyak nito ang tulong din ng Amerika na ibibigay para sa mga Syrian national. Kaugnay niya narito ang bahagi ng pahayag ni US President Joe Biden. We will help ensure stability in eastern Syria, protecting any personnel, our personnel, against any threats, and remain our mission against ISIS will be maintained, including the security of detention facilities where ISIS fighters are being held as prisoners. We're clear-eyed about the fact that ISIS will try to take advantage of any vacuum to reestablish its capabilities and to create a safe haven. We will not let that happen. In fact, just today, U.S. forces conducted a dozen of precision strikes. We will engage with all Syrian groups, including within the process led by the United Nations, to establish a transition away from the Assad regime. Pahayag po yan ni US President Joe Biden. Sa kaugnay pong balita, mga kabombo, pinag-iingat naman ng mga Pilipino na nasa Syria sa gitna po ng kaguluhan ngayon sa nasabing bansa.
Sa inilabas na statement ng Department of Foreign Affairs kaugnay sa sitwasyon ngayon sa Syria, nagpahayag ang ahensya ng pagkabahala sa sitwasyon ng mga Pilipino roon at inabisuhan na gumawa ng kaukulang mga hakbang, mga pag-iingat at panatilihin ang komunikasyon sa Philippine Embassy doon ho sa may Damascus. Patuloy naman na anya silang nakabantay sa mga haganapan sa naturang bansa. Nananawagan din ang Pilipinas sa lahat ng mga concerned parties na pairalin ang pagtitimpi at itigil ang pagtindi ng karahasan para maiwasan ang pagkasugat at pagkasawi lalo ho ng mga sibilyan. Sa kasalukuyan, ayon kay Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega, ligtas at nasa maayos na kalagayan ang lahat ng mga Pilipino na nasa Syria base sa kanilang monitoring nito hong araw ng linggo. Sa datos ng Department of Foreign Affairs noong pong Disyembre ng taong 2023, nasa 703 o 703 yung mga Pilipinong nasa Syria na karamihan po ay mga domestic helpers. Maalalang nag-ugat ang kaguluhan sa Syria 2 linggo nang nakakalipas ng ilunsad ng Islamist armed group na Hayat Tahrir al-Sham ang kanilang kampanya laban sa pamilya nitong si Syrian President Assad na mahigit 5 dekada nang nasa pwesto. Ang naturang grupo ay iniuri ng Estados Unidos, United Kingdom, European Union at iba pang mga bansa bilang teroristang grupo. Nitong araw ng linggo mga kabombo, nakugkob na rin po ng teroristang grupo ang Presidential Palace na nagbunsod sa mga ito para ideklarang nakontrol nila ang Damascus at napatalsik na itong si President Bashar al-Assad na hindi po matukoy o sa ngayon po nakarating na doon ho sa bahagi ng Russia. Samantala, inabisuhan naman ang lahat ng mga Pilipino doon sa South Korea na umiwas sa pakikilahok sa anuman pong protesta, rally o pampublikong demonstrasyon sa gitna na rin po ng mga panawagan ng pagbibitiw ni President Yoon Suk-yeol na nagdeklara ng martial law noong gabi ng Martes na agad ding binawi. Sa advisory ng Philippine Embassy sa Korea, sinabi ng embahada na pinagbabawalan ng gobyerno ng South Korea ang mga dayuhan na makilahok sa mga protesta. Alinsunod na rin po yan sa Immigration Control Act ng naturang bansa. Hinimok din ng embahada ang mga Pilipino na sumunod sa mga lokal na batas at regulasyon upang maiwasan ang anumang aberya sa kanilang pananatili sa South Korea. Una rito, naglunsad ng mga protesta ang iba't ibang mga grupo kasama na ang pinakamalaking labor group sa South Korea para ipanawagan ang impeachment ni President Yoon. Nauna naman nang humingi ng tawad si Yoon noong araw ng Sabado sa kanyang deklarasyon ng martial law na anya'y nagawa niya dahil sa kanyang desperasyon bilang Pangulo na namamahala sa state affairs. Subalit hindi ito nagpahayag ng pagbibitiw sa pwesto. Sa pareho ding araw, hindi natuloy ang botohan para sa impeachment ni Yoon matapos nga itong i-boycott ng kanyang ruling party. Sa kaugnay pa ring balita, wala pong border restriction o flight suspension sa South Korea. Ayon naman po ito sa Department of Migrant Workers. Ito ay sa gitna pa rin ng political tension sa naturang bansa matapos ang sorpresang deklarasyon noon nitong si South Korean President Yoon Suk-yeol ng martial law noong Disyembre 3 na agad ding binawi na nagbunsod naman ng kabi-kabilang mga protesta doon sa may Seoul na nananawagan sa pagbibitiw sa pwesto ng kanilang presidente. Sa isang statement, sinabi ng ahensya na naipaalam na nila sa mga manggagawang Pilipino sa South Korea at bibiyahe sa naturang bansa para ho sa trabaho na walang border restriction o kanselasyon ng kanilang mga biyahe. Lahat ng mga paliparan, pantalan, mga tren at iba pang mga pampublikong transportasyon ay nananatili namang fully operational. Ayon pa rin po yan sa Philippine government authorities. Sa kabila po nito, pinapayuhan ng mga Pinoy sa South Korea na manatiling vigilante at updated sa anumang mga kaganapan doon. Pinapaalalahanan din ng mga Pinoy na mag-ingat kapag bumibiyahe sa mga lugar kung saan may mga public gatherings. Para sa updated o sa mga panahon po ng mga emergency, mangyaring tumawag din po sa Migrant Workers Office sa South Korea sa numerong +8210-926-38119 o kung hindi man 8210-6591-6290. Makikita po ninyo mga kabombo sa inyong mga screen ito hong mga binabanggit po natin mga numero para po sa mga kababayan po natin na may kaanak sa South Korea or kung hindi naman sa mga kababayan po natin dyan mismo sa may South Korea na nagtatrabaho. Gayon din, maaari din po magmensahe o mag-message sa Philippine Embassy sa Seoul social media page. Ang mga pamilya naman ng mga overseas Filipino workers sa South Korea, maaari pong tawagan ang Department of Migrant Workers hotline number
na 028-722-1144 o 028-722-1155. Gayon din, narito po na makikita po ninyo sa inyong mga screen mga kabombo, eto hong mga naturang numero. Maaari din pong tawagan ng mga overseas Filipino workers ang One Repatriation Command Center sa numerong AO6321348. Maaari din pong i-contact ang kanilang Viber at WhatsApp number. Tatlo po ito. Una, ang 0908-326-8344. Pangalawa, 0927-147-8186. At pangatlo o panghuli, ang 0920-517-1059. Sa iba naman pong mga balita, magsasagawa ng surprise at random inspections ang mga enforcers sa mga pampasahero pong bus dahil yan sa libo-libong mga pasahero na inaasang bubuhos sa mga terminal sa kasagsagan po ng Christmas break. Ayon kay Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza II, ang natura pong hakbang ay para masiguro na rin ang roadworthiness ng naturang mga pampublikong sasakyan. Saad pa ng LTO Chief na parte ito ng inspeksyon o parte po ng kanilang inspeksyon ay ang pagsasagawa din ng surprise at random drug testing. Inatasan na rin ng LTO Chief ang mga enforcer na iprioridad ang road safety operations sa mga truck sa pamamagitan na rin ng pagpapakalat ng mga personnel sa mga karaniwang ruta ng mga truck sa Metro Manila at iba pang mga key areas. Ang pagtatalaga naman ng mga personnel sa nasabing mga ruta ng truck ay dapat na isagawaan niya sa gabi at madaling araw. Ito po yung mga oras na tinatanggal ng mga lokal na pamahalaan ang truck ban at mga oras kung kailan naman dumadaan ang mga truck. Oras natin 30 minuto makalipas na po ang alas 7 ng umaga. Abangan humabaya, makakausap po natin live si Colonel Francel Margaret Padilla sa pong tagapagsalita ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas o Armed Forces of the Philippines. Ito ay kaugnay sa ilang mga usapin. Una ho dito, ito pong ka-approve pa lamang na budget po ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program. And maliban ho dito, iyon pong mga usapin dyan sa may West Philippine Sea at yung nalalapit po ng 89th anniversary ng Armed Forces of the Philippines. Abangan po yan mamaya, makakasama ho natin si Colonel Francel Margaret Padilla, ang tagapagsalita ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Samantala sa ilang mga reports muna, may ito hong immigration na titiyak po na nakabantay sa pagdami raw ng mga dayuhang papasok sa bansa ngayon pong holiday season. May update po dyan si Bombo Jovino Galang. Ipinagmalaki ng Bureau of Immigration na naging mahigpit ang ginagawa ng pagbabantay laban sa anumang uri ng mga kahinainalang dayuhan. Sinabi ni Dana Sandoval, ang tagapagsalita ng Bureau of Immigration, na mayroon na silang mga makabagong kagamitan, mapaigting ang kanilang pagbabantay. Buksan po itong laboratory na to. This is just one of several laboratories. I think there are 8 laboratories po nationwide, and it has the state-of-the-art machinery, equipment para makapag verify tayo ng authenticity of documents using po these technologies. Lalo na ngayon, parang tinatawag natin na peak season, maaaring may mga sumabay yung mga hindi lehitimo na travelers who might be trying to go out or in the country by presenting fake documents, yung ginalaw na dokumento, inedit na dokumento. Napakita po yan sa ating mga frontliners. Meron po tayong mga nai-intercept, mga pasaporte. Sisiguro niya na nakahanda ang kanilang ahensya sa pagdagsa ng mga dayuhan sa bansa, lalo na ngayong holiday season. Makakaasa po kayo na fully manned ang ating mga tauhan at ready ang Bureau of Immigration na serbisyohan po yung mga bumabiyaheng Pilipino and mga foreign national who might be coming in and out of the country. Paalala po natin, wag po ninyong kakalimutan ang inyong e-travel, etravel.gov.ph. I-fill out po 72 hours prior to your travel. You are advised to be at the airports and check in at least 3 hours prior to your travel para masigurado po yung inyong smooth and seamless na biyahe. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo!
Oras natin magkakabombo, meron na ho tayong 26 minutes bago po sumapit ang alas 8 ho ng umaga. Abangan sa ating pagpapatuloy mamaya. Makakausap po natin ang nagsisilbing chairman ng Committee on Good Government and Public Accountability ng Kamara de Representantes, si Congressman Joel Chua. Ito ho'y kaugnay sa panibago pong hearing na isasagawa ng Good Government Panel, at yun pong usapin na rin po ng impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Abangan po yan mamaya sa ating pagpapatuloy. Dunkin, pasalubong ng bayan. Oras natin magkakabombo, meron na ho tayong 25 minutes bago po sumapit ang alas 8 ho ng umaga. Katulad ho ng ating nababanggit sa inyo kanina, makakausap po natin ang nagsisilbing chairman ng Committee on Good Government and Public Accountability, si Manila Congressman o Manila Representative Joel Chua. Ito ho'y kaugnay sa iba't ibang mga usapin. Pangunahin po rito, mga kabombo, yun pong pagdinig ng komite doon po sa Confidential and Intelligence Fund ng Kamara o ng Vice Office of the Vice President at nitong Department of Education na dati rin pong pinamunuan ni Vice President Sara Duterte, at yung pong impeachment complaint na una pong inihain laban sa pangalawang Pangulo. Magandang umaga po at welcome sa Bombo Radio Philippines, Congressman Joel Chua. Si Bombo Genesis po ito. Kasama ho natin si Bombo Ever sa ating katandem. Unang-una, napag-usapan na po ba itong impeachment dyan sa may Kamara? At ano pong reaksyon doon ho sa sinabi ho ng kampo nitong si Vice President Sara na kahit dadalo daw ho sana siya doon po sa pagdinig ng inyong komite, itong Committee on Good Government, nakahanda na ho pala dati yung pong impeachment complaint. Ano pong reaksyon dito, Akong? Sa ngayon po, hindi pa na po namin napag-uusapan yung impeachment insofar as my committee is concerned. Ang number one priority po namin dito is yung makabuo ng mga batas dahil ang number one layunin naman po nito ay is in aid of legislation. So right now may mga batas na po kami na nabuo, and by next week isasubmit po namin ito sa Kongreso. Okay. Paano ho yung panawagan ho ng mga grupo, including si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi na ho sana ituloy yung pong impeachment? Kasama ho dito, nanawagan ho dati si Pangulong Marcos. Nirespeto po natin ang pananaw ng bawat grupo. Kaya ito naman po ay isang malayang bansa. Kaya lahat naman po sila ay welcome na magbigay ng kanilang mga paniniwala at mga pananaw sa mga usapin, lalong-lalo na po dito po sa impeachment. Alright. Congressman, nagkaroon din po ng fellowship lately sa pagitan po ng House at ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Napag-uusapan po ba dito itong tungkol sa impeachment ni Vice President Sara? At nag-draft po ba kayo ng manifesto of support pagkatapos po ng fellowship, Congressman? It was just a simple fellowship. Sinabit din po namin yung manifesto na sumusuporta sa ating Pangulo. Yung Pangulo ay nabigay ng maiksing pasasalamat at binigay na rin namin kinuha na rin namin yung pagkakataon para makabati rin ng maligayang Pasko sa ating Pangulo. And then after po noon, nagkaroon po kami ng simpleng dinner at nag-uwian na po ang mga kasama po natin ng mga congressman. Alright. Sa ibang usapin naman po, Kong, yung nagpapatuloy po ngayon na pagdinig ng inyo pong komite sa Confidential at Intelligence Fund, ni Vice President Sara, kailan po kaya ninyo ito matatapos? Kasi malapit na rin po itong nakatakdang break at papasok na naman po itong political season for the 2025 midterm election, Kong. By next week po, mag-wrap up na po kami ang aming susunod na committee hearing. Ito na po ang magiging. So wrap up na lamang po to at siguro kukunin ko po ang mga panig po ng mga kasama ko kung ano po ang gusto nilang maging laman ng aming committee report. Okay, sige. Maraming salamat kung maki-update po tayo, lalo yung mga ngayong pong linggo na inyo pong ihahain na committee report. Maraming salamat at ingat po kayo, Kong.
Maraming salamat po at mabuhay po kayo. Si Congressman Joel Chua magkakabumbong nagsisilbi pong chairman ng Committee on Good Government and Public Accountability kaugnay po sa ilang mga usapin. Pangunahin po dito yung dalawang magkasunod na inihain na impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte at yung pong committee report na inaasahan pong ilalabas ng Committee on Good Government and Public Accountability ang pinamunaan nitong si Congressman Joel Chua. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents. Mga kabombo Castor Nation, sa ikalawang linggo po ng ating Christmas Around the World ngayong taon, tunguhin naman po natin ang isa pang bansa sa Middle East, ang Saudi Arabia. Pero teka, isa po itong Muslim country, may selebrasyon kaya ng Pasko sa bansang ito? Alamin natin yan sa aking inihandang special report. Home of Islam. Ito ang bansag sa bansang matatagpuan sa kanlurang bahagi ng Asya, ang Kingdom of Saudi Arabia. Dahil dito, pinaniniwalaang namuhay at namatay si Propeta Muhammad, ang founder ng relihiyong Islam. Sa Saudi Arabia din matatagpuan ang dalawa sa holiest site ng relihiyong Islam, ang mga moske sa kabisera ng Mecca at Medina. Kung ikukumpara sa ibang mga bansa sa Middle East, ang Saudi Arabia ang pinakamalaki dito na may borders sa Jordan, Iraq, Kuwait, Qatar, Bahrain, United Arab Emirates, Oman at Yemen. Pagdating naman sa buong Asya, panglima ang Saudi Arabia sa pinakamalaking bansa at pang-12 sa buong mundo. Alam niyo ba na sa Saudi Arabia ang may pinakamataas na bilang ng mga overseas Filipino workers kung saan noong 2023 pumalo sa mahigit 380,000 Pilipino ang nagtatrabaho sa kaharian ng Saudi Arabia. Mataas kasi ang demand para sa Pinoy workers sa Saudi, partikular na sa mga industriya tulad ng construction, household service at healthcare. Isa lamang sa libo-libong mga Pinoy na kasalukuyang nagtatrabaho sa Saudi ang Pinoy head nurse na si Dennis Dantic. 7 taon na sa Saudi Arabia na tubong Laguna dito sa Pilipinas. Sa kanyang 7 taong pagtatrabaho sa Saudi, naranasan niya kung gaano kaiba ang experience doon kapag sumasapit ang holiday season, lalo na kung saan siya nakabase ngayon sa City of Mabina na ikalawa sa holiest city sa Saudi Arabia. Anya, ang Saudi Arabia ang isa sa pinaka-istriktong Muslim country sa buong mundo na hindi nagdiriwang ng Pasko, kaya't hindi ito lantarang ipinagdiriwang. Subalit sa paglipas ng mga taon, naging bukas na ang gobyerno ng Saudi Arabia sa non-Muslim celebrations tulad ng Pasko. Ngayon, maaari nang makabili ng mga Christmas decoration sa local malls nang hindi palihim. Naging posible ito mula nang luwagan ni Crown Prince Mohammed bin Salman ang mga social restrictions sa Saudi Arabia. Ito ay parte ng sinusulong niyang reforma para gawing moderno ang Kingdom of Saudi Arabia. Starting 2021, so you can secretly buy some Christmas decors through online, through Amazon, and But prior to that, no, it's not available. So, but nowadays, you can go to the market and you can see some Christmas trees, some Christmas decor, but they don't call it Christmas tree. They call it like holiday tree or something like that. Bilang patunay, nakapag-order na rin ito ng Christmas tree at iba pang dekorasyon at sakaling sa Saudi siya magpasko ngayong taon, I celebrate Christmas alternately here or in the Philippines or somewhere else. So in here, if I celebrate Christmas here, then we usually gather. It's like a potluck. Then they bring foods and we stay overnight and then like traditional Filipino karaoke. Kahit na sa ibang bansa, uso pa rin ang potluck Pero syempre, bida pa rin sa kanilang mga handa ang mga pagkaing Pinoy maliban lamang sa karning baboy.
dahil striktong ipinagbabawal ito dahil sa tinatawag na halal o dietary laws ng Islam na nakasaad sa katuruan ng Quran. Usually, like the Filipino foods, like, pancit, palabok, Shanghai, spaghetti, and roast chicken, roast lamb, or roast beef, but definitely no pork. May pagkakataon na iniimbitahan din anya nila ang kanilang mga kasamahan sa trabaho na foreign nationals para sa kanilang Christmas celebration. Kung gusto mo naman ng something fun for Christmas, perfect place para dito ang kabisera ng Saudi kung saan may experience ang tinatawag na Riyadh season. Nowadays, they have this Riyadh season, so they have this fun fairs, there's like rides, something to see, but it falls on December, so it seems like it's a place to visit during Christmas. So if some of us wants to see something different, someone has to visit some places that are basically fun, so we go to Riyadh season. So there are concerts, there are shows, there are in Dubai, like the Dubai world, where you can see different places around the world, and there are some rides. Samantala, dahil nga tahanan ng holiest sites ng relihiyong Islam ang Saudi Arabia, hindi pinapayagan ang pagtayo ng mga simbahan dito, kaya't walang Catholic churches sa Saudi, kaya wala ding simbang gabi. Kaya't ang ginagawa na lamang ng Pinoy head nurse na si Dennis, it's just like you watch it in a video or YouTube, that's it. But nothing really like a church. Unlike in Dubai, Abu Dhabi, or Bahrain, they do have churches there. Ang Pasko sa Saudi ay hindi nga isang national holiday kaya tuloy pa rin ang trabaho doon. Pero ang kagandahan nito, nagiging bukas na ang Kingdom of Saudi Arabia sa kultura ng ibang mga lahi tulad nating mga Pilipino na di na mawawala ang nakagawiang pagdiriwang ng Pasko saan man tayo dako ng mundo mapadpad. Kaya sa atin pong mga kababayan sa Saudi Arabia, maligayang Pasko sa inyong lahat. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. 14 na minuto bago sumapit mga kabombo ang alas 8 ng umaga. Nagsagawa ng bloodletting activity ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas bilang bahagi ng selebrasyon ng kanilang ika-89 na anibersaryo sa mismong grandstand ng Armed Forces of the Philippines sa Campo Aguinaldo sa may Quezon City. Sa isang panayam kay AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, ipinaliwanag nito na ito ay isa sa naging aktibidad ng pamunuan ng Armed Forces of the Philippines at ito may temang Tugong Alay Mo, Sandigan ng Buhay Ko. Siya pong inumpisahan ng mga reservist ng naturang lakas militar o Sandatahang Lakas. Ginawa ng itong taunang event, itong naturang aktibidad bilang pagkilala na rin sa mga sakripisyo at involvement ng mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines o upang maging bahagi po dito ang mga sundalo ng Armed Forces of the Philippines kung saan lahat ng mga Unified Command Center ng Sandatahang Lakas ang nakikilahok sa buong bansa. Inaasahan naman nitong si Colonel Padilla na malalampasan nila ang dating naitalang record ng mga nakolektang mga dugo ng mga nakaraang reservist. Samantala, target naman ngayon ng pamunuan na makakuha po ng higit 30,000 mga bags ng dugo para ho sa taong ito. As we celebrate our 89th anniversary ng Armed Forces of the Philippines with the team ng Sandigan ng Sambayanan tungo sa Bagong Pilipinas, kasama ito sa isa sa mga activities ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. So ang team natin is Dugong Alay Mo, Sandigan ng Buhay Ko. Ito, nagsimula siya as an event ng ating reserve force and then we elevated it na maging malaki siyang event na involved ang buong AFP. So sa ngayon, simultaneous ito, lahat ng Unified Command, buong Pilipinas sama-sama dito. So we're meaning to lampasan yung dating numero ng pinakamaraming blood na na-donate from the Philippine Army. So ito, since simultaneous siya, we'll look at the exact numbers as we go along. Siyempre, nagsisimula pa lang tayo, but hopefully,
ma-surpass natin yung dami ng dugo na na-donate before. Initial target natin nasa 30,000. Oo, but of course, we'll see as we go. Bahagi po yan ng pahayag ni Colonel Francel Margaret Padilla sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Sa iba pang balita, formal lang nanumpa si Caloocan Bishop Pablo Virgilio Ambo David bilang ika-10 Pilipinong Cardinal ng Simbahang Katolika. Pinangunahan ni Pope Francis ang Vatican ceremony sa Ordinary Public Consistory upang formal siyang maging ganap na kardinal ng Catholic Church. Kasama naman ang kasalukuyang mga Filipino cardinal na sina Jose Advincula ng Maynila at Luis Antonio Tagle. Sa seremonya, binigyan si David ng cardinal ring na isang tube na naglalaman po ng mga dokumentong nagpapahayag ng kanyang bagong katayuan bilang cardinal at isang pulang birita. Siya po rin ay itatalaga sa isang titular church sa Roma. Sa humilya nga, pinaalalahanan ng Santo Papa ang 21 bagong cardinals na huwag mapagod sa kanilang misyon at sa pagsunod sa landas ni Hesukristo bilang builders of communion and unity. Ang mga bagong cardinal ay nagmula sa mga bansang Argentina, Brazil, Chile, Peru, Italy, Britain, Serbia, Japan, Indonesia, Canada, Ivory Coast at Pilipinas, gayon din sa Algeria. Si Bishop David nga ay kasalukuyan pong Pangulo din ng Catholic Bishops Conference of the Philippines. Samantala, nakatakda namang pulungin ng Metropolitan Manila Development Authority ang mga haulers at mga truckers para talakayin ang kaligtasan sa kalsada. Kasunod ito ng naganap na madugong karambola na nagresulta sa 4 na kataong nasawi at ikinasugat ng mahigit 30 iba pa. Sinabi ni Attorney Roman Duartes na mahalaga na mabigyan ng karampatang pag-aaral ang mga drivers ng malalaking sasakyan gaya ng mga truck. Magugunit ang nawalan po ng preno ang nasabing truck at bumangga sa maraming mga sasakyan na nagresulta naman sa matinding trapiko dito sa Metro Manila. Nagsampa na ng kaso mga biktima laban sa truck driver na unahong tumakas at kalaunan po'y sumuko rin sa mga otoridad. Pero ilang oras din po siyang pinaghahanap bago siya tuluyang natunton o bago siya tuluyang sumuko. Samantala sa pagkakataong ito, tunguhin na po natin ang mga karagdagang balita dyan sa Lalawigan. Incumbent councilor ng bayan ng Umingan sa Lalawigan ng Pangasinan pinagbabaril sa kanya pong sasakyan. Kaugnay yan, kuha po tayo ng update sa pag-uulat ng Bombo Radio Dagupan. Binulabog ng pag-alingaw-ngaw ng putok ng baril ang barangay Lubong sa bayan ng Umingan matapos pagpabarilin ang isang incumbent councilor sa nasabing bayan. Kinilalang biktima na si Ponciano Onyok Onya, 59 years old, na siya ring national president ng Abono Party List. Base sa salaysay ni na Edgardo Reyno at Mario Reyno, ang CVO ng naturang barangay, nakasakay ito sa kanyang SUV habang papauwi sa Barangay Leon kasama ang 2 niyang empleyado nang ito ay pagbabarilin. Inilarawan nila na may kapayatan, naka-bonnet o may takipang muka, nakaitim na jacket at dala niya ang kanyang motorsiklo. Anila na nasa gilid lamang siya ng kalsada na tila nakatambay lamang at hindi nila inaakalang inaabangan na pala ang biktima. Hindi pa man nakakarating ang sasakyan ng biktima sa mismong highway, agad na lamang itong hinarang at pinagbabaril ng suspect. Pagkayari ng pamamaril ay nakita ng mga witness ang pagharurot o pagsibat ng suspect at sinubukan din nilang kunin ang atensyon nito ngunit nakatakas pa rin. Sa kasamahang palad ay hindi nakaligtas si Onya sa pamamaril habang hindi naman nadamay ang mga kasamahan nito. Patungkol naman sa CCTV sa lugar na pinangyarihan ng insidente, hindi na rin ito gumagana dahil nasira ng mga nakaraang bagyo. Samantala, inaalam pa rin ang motibo sa nangyaring pamamaril at patuloy ang investigasyon ng kapulisan ng Umingan Municipal Police Station. Hindi pa nakakalabas yung sasakyan niya, talagang binanatan. Meron po, nasyak pa nga yung isa. Wala naman nangyari sa kanila, wala naman silang tama. Sinagawad lang talaga. Hindi po, nung ako kasi ang unang pumunta doon, pinaslightan ko, puro dito. Hindi nakita ko dip-dip. Sunod-sunod dito. 8 dahil binibilang ko talaga. Pak, pak, pak. Tapos sunod-sunod na. Para sa Bombo Network News mula sa lalawigan ng Pangasinan, Bombulus Kasipit, nag-uulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron naman pong halos 30 kataong na food poison dahil sa, o posibleng na food poison dahil sa kinain pong spaghetti sa isang Christmas party sa eskwelahan dyan sa may bahagi po ng Iloilo. May update po dyan ng Bombo Radio Iloilo.
Umabot sa 27 katao ang sabay-sabay na isinugod sa Rural Health Unit sa Miagao, Iloilo matapos sumama ang pakiramdam dahil umano sa kinain na spaghetti sa isang Christmas party. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Captain Richard Lau, hepe ng Miagao Municipal Police Station, sinabi nitong kabilang sa mga biktima ang 19 na mga estudyante at 8 nasa legal na ang edad. Isinagawa ang party sa isang elementary school sa naturang bayan habang ang spaghetti naman ay binili sa isang fast food chain sa Iloilo City. Ayon kay Lau, dinala ng ibang estudyante ang spaghetti sa bahay. Gabi na nang nakain ito at ibinigay pa ang iba sa kakilala. Gabi rin nang dinala sila sa Rural Health Unit dahil sa pananakit ng tiyan at pagsusuka. Estable na ngayon ang kondisyon ng mga biktima. For 27, ang 8 dyan, hindi na minor, legal age na, tapos yung 19 yun ang mga minor. So yun ang mga relatives, kapag-anak ng mga estudyante, na dinala nila yung pagkain nila sa lang bahay nang hindi nila nakain doon sa school. So yun mga 11 p.m. na ng gabi, nakaranas din sila ng pagsasakit ng tiyan, pag-suka. Nag-consulta din sila dito sa Rural Health Unit ng Miagao, Iloilo. Una namang umabiso Department of Health na piliin ang fresh at healthy meals sa Christmas parties para mas safe ang selebrasyon ng holiday season. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, opening naman ng digital iconic 30-foot Christmas tree sa Naga City, Cebu. Dinagsa ng libo-libong katao. Kaugnay yan, kuha po tayo ng detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Dinagsa ng libo-libong tao ang opisyal na pamumukas ng Kapaskuhan sa Naga City, Cebu sa pamamagitan ng pagsindi sa kanilang iconic 30-foot Christmas tree kagabi Disyembre 8, 2024 na idinara sa plaza. Kung saan ang tema ngayong taon na ito ay Mala Enchanted at Magical Christmas, kaya naman hindi ito nabigo na makapagpasilaw sa mga bisita sa nakakamanghang pagpapakita nito ng kanilang mga ilaw at pagtatanghal, kaya naman dinagsa ito ng mga mamamayan at ng mga turista. Pinangunahan ang kaganapan ni Naga City Mayor Val Chong kasama si Cebu Provincial Governor Gwendolyn Garcia, pati na rin si First District Representative Ria Gulyas at iba pang opisyal ng lokal na pamahalaan ng Naga City. Kasama sa naging pahayag ni Mayor Chong na maging masaya, puno ng pagmamahal at ligtas na Kapaskuhan para sa kanyang mga mamamayan. Binigyan din ng seremonya ang mga mahiwaga at kaakit-akit na pagtatanghal mula sa mga lokal na artista at grupo, kabilang ang mga dance number, choral redemptions at mga theatrical acts na umakit sa mga. Kaya naman masasabing nakuha ng Naga City ang pagpukaw sa diwa ng Pasko sa isang kamangha-manghang paraan, gaya na lang sa naging panayam ng Bombo Radio Cebu kay Ednalyn Alia, isa sa mga libo-libong pumunta upang saksihan ang makulay at pagbubukas ng Kapaskuhan sa kanilang lugar. Anya na masaya itong nasaksihan at umaasa na maging masaya ang Pasko ng lahat. Masaya po at saka maganda. Liwanag. Word liwanag. Yun lang masasabi ko. Sana maging merry yung Christmas nila. Mula rito sa lungsod Luigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Bombo Foreign Exchange Update. Para ho sa palitan ng piso kontra dolyar at iba pang mga foreign currencies, ngayon pong araw na ito, araw ho tayo ng Lunes, mga kabombo. Ang isa pong US dollar, ito ho'y katumbas ngayon ng 57 pesos and 73 centavos. Ang isang Hong Kong dollar naman, katumbas ng 7 pesos and 46 centavos. Ang isang Singaporean dollar, ito'y katumbas ngayon ng 43 pesos and 37 centavos. Ang isang Saudi Arabian Rial, katumbas po ito ng 15 pesos and 46 centavos, habang ang isang euro, katumbas ng 61 pesos and 48 centavos. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating mga fully digitalized, 31 fully digitalized AM at mga FM station. Gamit po ang ating mga social media account tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa ating Bombo mobile app na pwede pong i-download via Google App Store. Sa Luzon area, mga kabombo, pwede po ninyo subaybayan ang Bombo Radio Kawayan, Bombo Radio Dagupan, Bombo Radio Baguio at ang Bombo Radio Legazpi. Samantala mga kabombo, at maaaring nyo din pong tutukan ang Bombo Radio Tugigaraw, Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan, Bombo Radio La Union at ang Bombo Radio Naga.
Mga Kabombacaster Nation, bago po tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasio Imperata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing. Mga Kabombacaster Nation, sa atin pang Christmas countdown, 16 days na lamang po, Pasko na! Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangumagang edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Hanay big time upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala adlaw kinakaron sang Lunes petsa 9 sa bulan sang Disyembre 2024 kag karon anay sa aton nga Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mayarasang 16 Dias ang nabilin kag Pasko na. Kag kon on track, on schedule ang Department of Public Works and Highways sa ila sining trabaho dra sa Ungka Flyover. 16 days to go naman kuno, ma-fully open na ang Ungka Flyover. Daw pila ka tuig na nila ning pasalig nga i-fully open na pero sirado gyapon. Sa dugang pagkaroon nga mga balita diri sa aton sining nga pagpangalagad sa aton sining nga mga talalupandon sa balita nasyonal. Imbahada sa Pilipinas sa Damascus, Syria, ginabisuhan ang mga overseas Filipino workers nga magpabilin nga kalmado kag hindi na kuno sinagi palagaw sa gwa matapos man ang ining pagka-topple down sa Assad regime na palayas sa mga Syrian rebel forces
ang Assad government kag ang leader sang Syria nga si Bashar al-Assad upo nang iya sining pamilya dito nagkaroon nagpaamulya sa ila sining kalyadong pungsod ang Russia kay nalagyo na sila sa Syria. Aton man karon nga kamustahon ang mga ginahimo man nga mga lihok sang aton sining gobyerno para nga matagaan karon sang ayuda kon kinahanglan ining mga overseas Filipino workers nga basin apektuhan gid no or hindi lang sang base kundi naapektuhan gid sang nagakainabo karon didto iya sa may Syria. Kamustahon naton man ang sitwasyon dito sa aton sining mga kasimanwa nga mga Ilonggos no pila bala ka mga Ilonggo ang ato dito sa may Syria iya nagatrabaho sa dugang pa nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad. The House Squad Committee nagpahayag nga magapagwa sila sang initial kunong report may kantanan sa ila sining inquiry sa illegal drugs, sa extrajudicial killings, kag sa Philippine Offshore Gaming Operation o kun POGO, kag ang koneksyon nila sini sa isa kag isa during sang Duterte administration. Lakip kuno sa ila sining initial report ang apat ka mga proposed nga mga legislations o kun hagna nga ila sini nga ginaduso nga mapasar para nga kun anuman ang sistema nga naghatag iya sang dalan para nga ti matigayon ang ining nagkalahinabo during sang Duterte administration sa drug war sini kag sa proliferation sang mga illegal pugos ang hindi na masulit paliwat o kung matap na sa iban pa nga mga balita karon diri sa aton nga pagpangalagad ining pulis nga may ranggo Police Executive Master Sergeant nga naka-assign sa Palawan pero dito na nasapuan sa may bagyo ang iya sining lawas nga chap-chap na kay gin patay kay gin chap-chap sang isa ka police lieutenant colonel sa Taguig bangod sa ginaaligar kuno nga nadakpan niya ang ining Police Executive Master Sergeant kaupod ang iyang asawa sa ilang sining apartment dito sa may Taguig nga yara kuno sa isa ka intimate moment nakakuan gali ni na kumpirmar naton sini nga ining nasambitan nga police si the late Police Executive Master Sergeant Emmanuel Diazis ang taga-probinsya gid sang Capiz, taga Banwa sang President Rojas kag manginangiya sining asawa ang taga Banwa man sang President Rojas no kag before sila nag-silo sa may area sang Palawan ginapahayag nga nakapangalagad pagani kuno diri iya sa may Iloilo ang ining si Police Executive Master Sergeant Emmanuel Diazis. Naupod silingunti may mga police pa siguro diri nga nakakilala basi nakaupod pa nila ining si Police Executive Master Sergeant Diazis kag ato ni karon nga hibalaon man kung anong ilang sining reaksyon sa na tabo nga brutal karon nga pagpatay sa ila sining kabaro. Ang bata sining biktima nga ginapahayag solo lang ini no nagaisahan no aning ila sining bata nga lalaki ang nagsulod man sa pagkapulis kag hindi lang ni basta-basta sining pulis sa aton sining mga kabombo kay may ranggo ini karon nga kapitan or police captain kag assign iya sa elite unit sang Philippine National Police nga Special Action Force kag sang namising ang iya sining amay way back iya sang last week sang November siya gid gali ang panikasog sini no nga ma-trace kun bala diin nakalabot ang iya sining amay kag
tubtob nga ila sining na discovery kag siguro basi nabatsagan sang mga sospitsado or sang sining sospitsado nga police lieutenant colonel nga daw mainit gid ang iya sining agi, no? Kay ti kilala niya man ang ining biktima nga may bata siguro nga police captain sa Special Action Force, ti may ara sang mga kinaadman man sa aton sini nga mga kabombo, ti daw nabatsagan niya siguro ang init nga daw ma-zero in gid siya nga mabuyagyagid nga silang ara sa likod sang pagpatay sa sining biktima, amo to nga nag-surrender siya sa aton sini nga mga kabombo. Pero ti ang bata nga police captain nagapati, no, nga may lain nga motibo ang sospitsado kag ang asawa sini nga ngagin patay ang ining biktima kag indi iya sang ining ginapagwa nila nga kay nadakpan kuno ang ining biktima upod sa asawa sadtong lieutenant colonel nga nagalabing-labing. Ato na karon nga istoryahan dugang diri sa aton sini nga pagpangalagad kay ti gina reach out naton diri karon pinagi sa aton sining sister station sa Bombo Radio Rojas ang nabiling nga pamilya sang sining biktima kag sang iyaman sining asawa kay ti mga taga probinsya gani ini sila sang Kapis kag aton man sining laboton ang Police Regional Office 6 kag ang Iloilo Police sa Provincial Office sa ilaman sining nangin na reaksyon sa sining brutal nga gindangatan sang ila sining anay kabaro. Sa dugang pagkaroon nga mga talalupandon diri sa aton nga pagpangalagad, Philippine Army nagpakigangot na sa administrasyon sa West Visayas State University main campus kag Philippine Air Force Reserve matapos nga may nagnilaptang nga mga papel, mga flyers dira sa West nga nagainganyo or may mensahe nga nagainganyo sa mga estudyante nga magsulod kuno sa komunista nga New People's Army o kuno NPA. Sinuyayhan ang responsable sang pagpalapta sini nga mga flyers kag bala ini iyang lihok ang matuod gid man nga naghalin sa rebelde sini nga NPA o kun basi may ara sang sasko lang baladra sa may West Visayas State University nga palaptahan niya nila sang mga flyers dira nga nagapang-recruit sa mga estudyante nga magsulod sa New People's Army. Ti kun amo sini nga daan ang mensahe niya is that ang West amo na no, recruitment ground, literal nga recruitment ground sang NPA kay ti galapta sa ground sang ining mga flyers mo. Pero ato na karon nga hibuloon dugang diri man sa aton sini nga pagpangalagad. Speaking sang mga NPA niyo, ang gindoso nga ordinansa sa probinsya nga nagahatag sang education reintegration assistance sa mga anay katapos sang rebelde nga NPA o kung sang ila sini nga mga kabataan na pasar na ginman kag maga-take effect na kuno sa palaboton nga school year 2025 to 2026. So ano ba lang kaundan sini ato na karon nga patpaton man diri sa aton sini nga pagpangalagad sa subong iyang aga. Kag subong man diri sa syudad sang Iloilo, Commission on Audit pagwa na ang 2023 annual audit report sini sa Iloilo City Government. Sus, may pila ka mga findings ang COA sa mga discrepancy sa karon diraya sa may bahin sang syudad sang Iloilo, no? Kag aton ining pang isa-isahon karon ang ining mga adverse findings sang Commission on Audit, no? Pero hindi man isang tanan nga mga adverse findings. May adto man dito sa report sang COA nga gin dayaw-dayaw man sining Iloilo City Government kay ti kadamo man niya sang mga na-achieve ang Iloilo City Government sang 2023.
No? So madamo man to sa mga kadayawan ang syudad. No? Pero ginapa-account man karon sang COA sa syudad ang pila nila iya sini ka mga discrepancies. Pila gid lamang sini diri didto sa or pila gid lamang didto sa mga nangin findings sang COA ang ginapahayag masobra 1,200 ka mga lot property sang syudad. Ang iban sinigin donate sa Iloilo City Government pero waay kuno sa mga titulo ang syudad. So kung may pabuang-buang abi sa ulihi, no? May sino ganitong sa Pasig City bala nga nag-claim ang dato to nga nag-claim sang duta sang Pasig City Government pinabugsukan nila to sang mga tarpaulin, no? Ti didto ya sa Pasig City way ato nagprosper ang nagaambo sang ila sini nga duta kay ti may titulo yang Pasig City mo. Pero pananglitan abi nga atong nagpakilala to nga dato diri pangambo sang duta sa syudad sang mga ginapatihan sang Iloilo City Government nga mga propiedad sang syudad, no? Pero kung questionon sa tong dato diin titulo nyo da waya sang may pakita ang syudad. So pwede maambo ya sang iban sini nga mga tawo, no? Why sang titulo ang iban ang ginpang donate sang mga private property owners waaya sa mga deed of donation. So kung matabo abi karon ang nag-donate, no, nagakatabo ini nga senaryo, no? Ang mga lulo or ang mga ginikanan niya abi ang nag-donate sang duta. Ti pagtaliwan sa mga ginikanan, ang mga kabataan gusto nga bawion ang duta nga gin-donate sang ila sini nga ginikanan. Ti waay sang may mahimo ang doni or ang nagbaton sang donation. Kay nga wala sila sang pamatuod nga ina nga duta ang gin-donate na sa ila kay wala sang deed of donation. So ti kun awayo niya sa korte, mahimo gid nga malutsan sang nagabawi sang duta ang propiedad kay ti wala sang deed of donation mo hambalon sang gobyerno abi ang gin-donate na sa amon sadtong 19 forgotten, no? Ti isa lang ang pamangkot sa ila, no? Gin-donate na sa inyo di ng deed of donation da. Napatituluhan na sa inyo ti kun waay sang may masabat ang naga-claim nga gin-donate na sa ila at i-disgrasya gid, no? Ti amo ng status karon sa pila kuno ka mga lote diri sa syudad sang Iloilo, no? Mga duta sang syudad nga iya kuno sang syudad base iya gid man sang syudad galing kay ang problema o ay sa mga titulo kag wala sa mga deed of donations. Ti base magka problema sini later on ang Iloilo City Government. Sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti makan mo masobra 1,200 ka mga properties ini. Pero hindi man diri iya mabasol gid nga daw ipatuto lang tanan sa Iloilo City Government ang kabasulan kun nga ang mga dutan isang syudad way titulo sa syudad way isang deed of donation nga gin-execute sang ginbaton sang syudad ang donation halin sa kung sino man to ang donor, no? Daw hindi gani siguro sa syudad ang balasulon although ti basi may kapaltahan man ang syudad kun nga ang awaay nga daan ini matigayon nga ma-close gid nga mga transactions, no? Kaya ang isa sa problema diri kag diri siguro hindi lang sang syudad ang may problema or naga-problema, no? Kundi madamo nga mga property owners or basi nagapamakal sang mga properties sa prosesohay sa mga titulo, transferanay sa mga titulo ang notorious nga Registry of Deeds or ROD.
Kaysang ginpamangkot diri sang COA, ginpla-explain ang taga Iloilo City Government man mo, ginpamangkot sila nga ang amo giniya kadamo ang inyo sini nga mga lot properties nga waay paya kamo sang titulo tapos ang iban waay pa sang deed of donation. Tiyang sabat sang taga Iloilo City Government sa taga COA, ginaproseso manamon ina. Ugaling lang kay ang problema dira sa Registry of Deeds tama kahinay sang ilaya sini nga sistema. No, ti anong sistema iya dara sa Registry of Deeds nga tama kahinay sang ila sini nga pagproseso dira sang sini nga mga dokumento, no? Ti arigani city government na gid naga problema man sa kahinay sang proseso dira sa Registry of Deeds. How much more ang aton sini nga mga ordinaryo nga mga pumuluyo, no? Nga naga-transaksyon man dira sa Registry of Deeds. No? Daw waay pa ya siguro ma-injekan sang artificial intelligence or AI ang sistema dira sang Registry of Deeds nga gakamang yagyapon ang ila sini nga sistema. No? Ang ila yaguro sinadra nga processing, ang ila sinadra nga system nga ginagamit, no? Sang time pa to yaguro nga gina-contemplate pa lang sang mga tao nga ma-landing sila sa bulan, no? Di nakalanding ng tao sa bulan. Sa aton sini nga mga kabombo, dugay-dugay may ara na sang space tourism. No, nga ang tao pwede na makalagaw sa space, sa kahawaan. No? Kay sige sini ang tuon sang bilyonaryo sini nga si nga genius nga si Elon Musk. No? Siging iya sini nga testing sang iya sini nga mga rocket ships. No? Kung paano mangin viable ang ining sa ulihit, makalagaw-lagaw na ya, makahangaw-hangaw na ya ang tao sa space. Hindi mo ya kinahanglan na nga mangin astronaut para nga makalagaw ka sa space, no? Pero ti ang iya nga sistema dra sang Registry of Deeds sa aton sini nga mga kabombo, no? Amo na ya kahinay. Kag amo na ya ka primitive pa siguro nga basi modern ng guro ng ila sini nga system sang tsimpo nga gina-contemplate pa lang sang tao nga mag-landing sa bulan 20 minutos na kadigad sa atak na ang alas 8 sa aga. Isa lang ina, no, sa madamo si ridri nga mga findings. No? May isa pa gidri gin flagman sang COA ang city government. May ara kuno sang 9.8 million pesos nga balor sa mga propiedad sang syudad. While andre mas specify gid sang Commission on Audit kung ano ini nga mga properties, no? Mga ano ini, mga salakyan, traktura, no? Basi may mga rice thresher pa bala ni sila or ano, mga ballpen, mga gunting, no? Mga Xerox machine. No, while lang gin specify pa sang COA, basta sining sang COA, nagalabot ini tanan sa 9.8 million pesos ang balor sining nga mga properties. Nga sang ginhambal sang COA nga ginapangita sang COA gina-audit mo kung bala ti ara pa na kay sa record sang syudad ara pa ina kuno nga mga properties ti sining sang COA ti diin na nga mga properties nga ginapanagiyahan sang magkatuhay nga mga departamento or naka-record abi, naka-MR sa magatuhay sining mga departamento, ti pinanghambalan ng mga department heads, i-produce no ina nga mga properties kay ipakita sa COA, kay gina-audit sang COA kung arap ana nga mga properties aton, sus, hindi na kuno ma-produce, hindi na kuno mapakita sang mga lain-lain nga mga departamento dra sa may Iloilo City Hall, tiyang pamangkot, diin na to, ang balor 9.8 million pesos nga worth of properties nga hindi na karon ma-account according sa COA.
Kaga isa pa gidri, tandaan nyo to sa aton sini nga mga kabombo during isang COVID-19 pandemic. Ang Iloilo City Government may pila ka milyon daw gasobra 20 milyones pesos guro to. Nga ginpanghatag nga mga assistance sa mga kabarangayan diri sa syudad para magamit nila sa ila sini nga COVID-19 response. No? Pinanghatag lang to sang syudad sa aton sini nga mga kabombo kagati bahala na to yung mga kabarangayan kundi nila gamiton. No? Ti siyempre obligasyon sang mga barangays nga nangin beneficiary sini nga i-liquidate, no? Ginaliquidate kay ti pundo sang gobyerno mo. No? Dapat mangin transparent sila, di nila inagin gasto, no? So dapat ang mga barangay nagasubmit sang liquidation reports sa Iloilo City Government. Ti san o pa to nga tuig 2021 pa to or 2022. No? Nakaagi na sini sang 2022 nga COA report, daw gin-flag na sini sang COA ang syudad. Kay ang mga barangay nga nakabaton sa to nga ayuda, waya nagsubmit sang ila sini nga liquidation reports. No? So meaning, why nila ma-explikar sa syudad or why nila pakita sa syudad kung diin nila to gingamit ang COVID funds nga to. Ginbakal bala nila bulong, ginbakal nila sa mga bugas, dilatas, noodles, kaga gamit nila sa relief assistance sa mga naka-quarantine nila, sini nga mga pumuluyo, ginbakal nila sa bakuna, ginano nila. No? Gin-shopping nila, gamit nila sa ila sini nga lakbay aral kay nagatuon sila sang best practices to sang Wuhan City, China kung paano sumalangon ang COVID-19. Waay nila nahimo, waay nila maliquidate. So nagaduda karon ang kuwa, no? Gingamit ginman bala to sa mga kabarangayan sang husto o kun basi binulsa bala nila. Ti ginaigsido gani subong ang area confidential funds gani ni Vice President Sara Duterte Carpio, no? Daw ma-impeach gani si VP Sara kay bangod sa pataka nga liquidation sang confidential and intelligence funds. No? Area mga kabarangayan, hindi paya gani ni sang confidential and intelligence funds, pero hindi nila maliquidate. May parinti si Mary Grace Piatos di sa syudad. No? So binalik sang COA, kay sang 2022 ginflag na sila mo. Ginflag ang syudad nga away mapaliquidate ni, ipaliquidate nyo na ini. Ti siling to sang city government, sige paliquidate na mo ni, ti nasa pula no. Another year 2023, the same findings. Wag yapon maliquidate sa mga kabarangayan ining masobra 20 milyones pesos nga kwarta nga ginhatag sa ila sang syudad. Ti ginano to sa mga kabarangayan to nga hindi nila maliquidate. Hindi nila mahambal, mabutang sa papel kung ining 1 million pesos nga nigin pamakal namon tanan ini sang tinapay kay pinanagtag namon to sa mga pumuluyo namon nga ginagutom. No? Why gid sang bisan kasubong lang sina? No? Mary Grace Piatos, are you there? Sa mga kabarangayan nga ini, ti siling subong sang COA sa city government, no? Kung hindi gyapon ina maliquidate, ti basi bala kag basi waay man niya magasto sa mga kabarangayan, amo na nga waay man nila maliquidate, kay ti waay man sila sang iliquidate, kay basi waay man nila magasto. Basi ara pagyapon na karon sa ilaya sining nga kaban sang barangay, ti sining sang COA, kung waay nila ina magasto, ipabalik na lang sa ila. O ginapabalik sang COA karon sa mga kabarangayan da sino ang nakabaton to sang sining kwarta halin sa syudad nga waan nyo pa magasto, siling sang COA ibalik nyo na ina, no? Kay ti waan nyo man gingamit mo. Kag waay man kamo makasubmit sang inyo sining nga mga liquidation report sa syudad. No? Tila boton tani mga kabarangayan nga ini nga concerned ang ila sining
Liga President, anong ilang plano de? No? Base may magwa nga Mary Grace Piatos man ba diri sa may syudad sa Iloilo sa mga kabaranggayan, mga kapartido sa ni Mary Grace Piatos. 27 minutos na nakaligad sa atak ng alas 8 sa Agasan Bay. Kay sa aton sila karon nga pagbalik, i-check naton ang report ni Bombo Marisol Binyas. Sino yang ara sa likod sang pagpalaptas ang sining mga flyers to sa West nga may mensahe nga naga-recruit sa mga estudyante nga magsulod sa NPA. Balikan na pagkatapos sa mga paharumdom. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for December 8 to 14, 2024. It's another great weekend sa Plazuela de Iloilo as the Rock Station Band is set to delight you sa ila great selection of songs sa concert at the plaza. Mangin inyo sa December 14, Sabado, umpisa alas 6 ng gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Christmas Edition Mags kag madamo pa nga iban ay igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Disyembre 15, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, let us petition before God nga dugangan niyang aton resolve to embrace His will ilabi na gid sa sining nga Yuletide season kag sa maabot nga mga inadlaw agud nga kalinong kag paghigugma amo magahari sa aton tanan. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Madamo sa ato ng hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos.
Ipabilin nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imong pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kunyara ikaw sa balay sang iban, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct sa pagpakita sang respeto sa tagbalay, sa ila space, kag sa ila pamilya. Be punctual. Kung ginimbitar ikaw sang tagbalay nga magkadto sa ila, mag-abot sa ginistoryan nga oras, hindi tuman ka temprano kag hindi man tuman ka late. Paibalon gilayon ang tagbalay kung makaabot ka nga late o kung hindi ka makakadto sa ila. Magdala sang regalo sa tagbalay kaangay sang bulak o kung pagkaon. Apisar hindi man ini mandatory, apang makabig ini nga maayo nga pamaagi sa pagpakita sang appreciation sa iya nang inimbitasyon. Kung ikaw ang gin-invite para magkaon, magtanyag sang bulig sa pagpreparar sa kusina o kung himuson ang kinanana pagkatapos. Mahimo ma-appreciate sang tagbalay ang imo willingness nga magbulig. Sundon ang house rules. Kung ang tagbalay ang mayara sang guidelines o kung preferences kaangay sa pag-ubas sang sapatos sa portahan, respetohon ang nasambit nga pagsulundan. Maglisensya kung maggamit sang personal items, hindi mag-assume nga mahimo ka mga makagamit sang banyo, remote control o kung iban pa nga personal items nga wala sang permiso. Masami magpasalamat sa tagbalay sa pag-imbitar sa imo sa ila balay. Kung ikaw ang ginserbehan sang pagkaon o kung ilimnon, ipabutyag ang imo appreciation sa pagkaon. Simple nga thank you kag pagdayaw sang pagkaon ang makahatag sang smile sa tagbalay. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mo ang imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Yari mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sa maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang hindi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Pasko panahon man sang bakasyon para sa mga mag-abyan o kung magpamilya. Apang panahon man ini nga ginahingalitan sa mga kriminal kag mga bentahoso. Kung maglakat, siguruhon nga nakakandadong inyo balay agud hindi masulod sang makawata. Antes magbiyahe, ipachekyar anay sa mekanikong imo sa lakyan agud masiguro nga maayong kondisyon sini. Magmaneho lang sang matawhay kag sa husto nga kada sigon agud malayo sa disgrasya sa dalanon. Planuhan nga daan ang pagmaneho kag ang mga ruta kag alternatibo nga ruta agud makalikaw sa huol sa trapiko kag madasig nga makalabot sa destinasyon. Apang siguruhon nga sunado mo ang ruta nga imo ginaagyan. Kung malawig ang biyahe, magpondogate kag magpahuway sa mga hilway nga lugar. Kung nagapanakayon sa pampubliko nga salakyan, sigurohon ang dalang mga bagahe kag tsakeron pirme nga wala ikaw sang may malipatan. Taguon sang maayos sa bag ang dalang nga walahalon nga mga pagkabutang. Siguraduhon nga naka full charge ang dalang cellphone kung magbiyahe kag magdalagid sang charger. Magbalon sa pagkaon kag ilimnon nga tubig kung nagabiyahe. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio! Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Ang pinakauna nga nahuman nga sementado nga karsada sa Pilipinas amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza. Nahuman ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni Anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Kung sa dalan importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan.
Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa siniya mo ang pagkakasi ng payment information halin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa text kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pagi sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porsyon sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kun mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. A pesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest. 14 minutos antes ang alas 9 saga pabalik diri sa aton sining pagapangalagad sa Bombohanay Big Time. Sa dili madugay magtabid anay kita sa aton sining sister station ang Bombo Radio Rojas, no, kay na labot sini karon ang pamilya sang sining si late Police Executive Master Sergeant Emmanuel De Asis dito sa may banwa sang President Rojas
sa may probinsya sang Capiz, no? Ang President Rojas amo ni ang natawag sadto nga lutod-lutod. Kay taga didto ining nasambitan nga police officer kag manginangiya sini nga asawa, no? So didto gid ini sila naghalin sa may probinsya sang Capiz. Antes ini sila nag-silo for good dito sa may area sang Palawan. Kag dito naman nagpangalagad ining si Diasis bilang police officer, no? Na ginahibalo pa karon kon balati ano gid ang kaulamiran sining ni Police Executive Master Sergeant Emmanuel Diasis nga nagresulta sa iya sining kamatayon, no? Sang nagligad sining bulan sang Nobyembre, brutal ang pagpatay sini sa iya. Tiro, may mga agi pagkuno sang buno, kag eventually chap-chap ang iya sini nga lawas. Dito sa may area sang Taguig City, no? Kag sa sulod pa mismo sang kampo sa aton sini nga pulisya sa may camp Bagong Diwa sa may area sang Taguig City. Tapos ang iya sini nga lawas kag ti ang chap-chap nga mga parte sini sinulod sa sako, kinarga sang sining sospitsado nga si Police Lieutenant Colonel Roderick Pascua. Kinarga niya sa iya sining nga salakyan kag dinala dito sa may area sang Baguio City sa ilang sining nga ancestral house. Kag dito nilubong, no? Pero ti amo nang hambal bala nga way gid sang tinago nga hindi gid manimaho, no? In this case literal gid siya iya nga nanimaho, no? Pero natukiban ang natabo sini sa kay Diasis kag kung sinong responsable sa pagpatay sini sa iya, pinagin man sa pagpanikasog sang iya sini nga bata nga si Police Captain Peter Diasis, no? Isa man ka police officer, graduate sang Philippine National Police Academy o kon PNPA, kag nagsulod sa elite unit sa PNP ang Special Action Force, no? Ti magsiling kaya nga Special Action Force aton sini nga mga kabombo, isa sa mga expertise ni ti counter terrorism, no? Ti dala na sina adra sa ila sini nga expertise sa counter terrorism ang pagtipon man sa mga intelligence information, no? Pag undercover da, no? May mga kinaadman niya ini kumbaga sila nga wala ya sa isa ka ordinaryo or regular nga police officer, no? Kay ti special unit gani sila, may mga special nga mga tasking ya ini sila lang iya makahimo nga waay iya gina-assign kag hindi mahimo sa mga regular yang mga police forces, no? Sa aton sini nga mga kabombo. In fact, nalabo na ini sa history sang PNP SAF nga way back sang down 1990s ato, no? May PayPal visit diri si Saint Pope John Paul II pasadto nagpadulong sa Pilipinas sa Manila, ti may assassination plot ang mga terorista against sa iya. Sa aton sini nga mga kabombo galing kay ti nabalahuba matapos nga may isa didto ka building sa Metro Manila nga nasunog. Ti sanggin usisa sa aton sini nga mga awtoridad, upod ang mga katapo sang SAF, no? Didto yan nila sini nga na-trace nga ang ginhalinan gali sang sunog
amo ang paglupok sang mga parte, mga ingrediente sang ginahimo nga bomba sa mga terorista, kay ti amo tong ilang nga plano kung tani siguro nga pasigabungon sang kung na nag-aabot ng Santo Papa, no? Kay ti gaplano sila sang isa ka terorista attack, ti didto ato na trace kag na hibalaan nga mga terorista na gali ato, no? Ti amo to mga nakadakop sa ilang elite unit sang PNP South, no? So ti ginamit man sini ni Police Captain Peter De Asis ang iya sini nga kinadman para nga malocate kag makilala or malocate ang iya sini nga amay nga na found out gani ginpatay gali kag kung sino ang ara sa likod sang pagpatay sini sa iya, no? Sang hindi na nila makontak ang iya sini nga amay, ila iniuna nga gin pablatter sa Taguig City Police nga na missing, no? Daw gin report nila ini nga missing November 27, no? And then na-recover nila sini or daw natigayon sang sining bata nga ma-locate kung diin ang cellphone sang iya sining amay, why na-recover gid, pero ti may ara-abi na dra sang mga applications or systems sa mga smartphones or sa mga iPhones sa karon nga ti pwede mo na nga matrace kung di nang iya sini nga location, no? Tinabalaan sang bata nga ang iya nga amay nakapadulong gali didto sa area sang Taguig, no? And then nakakadto abi sa apartment sang sining sospitsado, no? Kag gin pang check pagid later on ang mga closed circuit television cameras, no? Gin himo ang tanan para nga malocate lang ang lokasyon kag kun anong natabo sa iya sini nga may eventuality na balaan gid. Sa aton karon nga linya, check naton aton nga sister station ng Bombo Radio Rojas with Bombo Ron Bulacan. Welcome kag good morning Bombo Ron, Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Bombo Doni, Bombo Radyo Iloilo, dira, no? Kag mayo gid ni nga ti nakaupod naman ikaw naman subong aga kay ti ang aton sa nga Bombo International Correspondent, ang aton sa gali nga correspondent dito sa President Rojas ko sa di ginapayag ato patong pila ka pamilya, no? Sining taga-Kapis wala Bombo Don nga ti daw hindi gid ni makatawo ang natabo ang ginhimo sa sining kay Police Executive Master Sergeant Emmanuel De Asis nga ginpatay kag ginpangutod-utod tong lawas mo daw ni. Amo gani kag daw taga dra gid gali ina sa inyo sa probinsya sang Capiz ining police officer nga ini ang biktima. And mahimo nga may mga nakakilala man sa iya diri sa Iloilo kag base gani nakaupod pa nila ini. Kaya based sa amon nga information daw nakaagi gali kuno ini assign diri sa Iloilo, Bomboron ining si Police Executive Master Sergeant Emmanuel De Asis. Before ini sila nagsaylo sang iya sini nga pamilya didto sa may probinsya iya sang Palawan, Rojas. Oo, no. Kag kita man diri no after naton nga nabalita ina kag nabatian diri sa mga taga-Kapis. Damo gid siyang nakibot sa sining balita kag amuning gindangatan sa ila sining abyan ang ilang classmate ining si Tawe De Asis kani Bombo Doni nga tigin patay, no. Now para sa dugang sining mga information ti ginkatuan gid ni sa aton nga correspondent Bombo Doni ang ila sini dira nga barangay partikular diri sa barangay Marita sa Banwasang President Rojas para makakuha kita sa dugang sining information na pasudlon ko bini, kamusta ko na yung signal sa aton sa dito nga correspondent with Bombo Nathaniel Nats Digala, no? Bombo Nats, mayong aga, Bombo Nats. Good morning, Boron. Okay, no?
Bombo Don, kamusta ang audio ni ni Bombo Nuts dira sa imo da? 5x5 gid Bomboron ang audio ni Parente diri Bombo Nuts na hidlaw man ta sa iya Bomboron. Rojas, go ahead. Kagang nakita ko di kanimo ngalan do di man ni malayo gali si mo ning pulis ning taga-kapis niyo kay di assist kita ko di si mo ngalan do di assist man ning imo di sa apelyido Bombo Don daw hindi man malayo si mo Bombo Don Mo gani no daw na curious man kita sini but in a way ginakasubo ginaton ang natabo sa sining nasambitan sining police officer nga hindi man malayo sa aton kay taga Drigid sa Western Visayas, taga dra sa inyo sa Capiz kaga nakaagi man assign diri sa may area sang Iloilo, so gusto ta man nga mabalaan karon kung ano man ang reaksyon sang iya sa dra pamilya kag kung anong plano nila sa diri karon na Bomboron. Ige. So para mabala naton kung anong reaksyon kag kung anong plano gid man kung bala madala pa na diri sa Capiz ang bangkay sining ni Police Executive Master Sergeant Tawe de Asis. Bombo Nuts, kamusta dira ang mga information nga nakuha na naton dira after nga naglupok ining balita kag nabalaan sang pamilya dira sa may banwa sang President Rojas sa Bombo Nuts? Yes, Bombo Don, Bombo Ron ay isang nagligat na November 28 ang nakita niya sa Facebook na ginto nga nila ni si Master Sergeant Pilates nakibot kami tagang nakakilala gindi siya sa panwasang President Rojas. Labi na gitip sa may barangay poblasyon Electoral Day nga dirigate siya ang iyang asawa diri sa may poblasyon Electoral Day Bombo Don ka subong nagtagpo pa diri pag mamangkot sa piyo sang iyang asawa kay actually Bomboro si Emmanuel Diaz iya pamilya from Pontevedra sa iya father side dayon naka-establis sila sa Ruas sa may Puentes kag naka-establish ni Master Sergeant Manuel Diaz with may barangay isa kay man sa una nang teknisyan niya Bomboron sa punong ang iyang banaw diri sa may barangay na Pinaminagan sa barangay Pinawbawan sa Pilar si Tawi man graduate siya sa Pilar sa Panay State Polytechnic College sa Quezon Santo bago siya pulis nga nagtraino sa Bomboron sa Bomboron. Okay. So sa subong Bombo Nuts ang pamilya gali ni ang pamilya ang iya asawa kag ang iya gid nga mga kabataan wala na gid diraya sa President Rojas Bombo Nuts pero amo lang nang mga iya gid nga mga tiyo kag mga pakaisahan ara pa dira sa nabilin pa dira sa President Rojas Bombo Nuts. Yeah, so tiyo sang iyang asawa. Okay. Bomboron diri sa President Rojas. Pamilya ini na Dutch Pinati kay si Sergeant ng NBS from Duarte City. So dili lang sa nakapakasawa sa President Rojas. So ang pamilya hindi makatong maabot sa iyang side ng DSS. So dili na lang sa nagtutok sa iyang asawa. Namon ni subong nakaupo niya dito sa Puerto Princesa sa Palawan na napakabuhi. Nakaupo sa iyang ugangan ni Master Sergeant Piasis. Ang may istorya na po sa ginabubulong ng iyang ugangan. So ang ugangan ni ni the late Tawe de Asis, no? Ara dira sa President Rojas Bombo Nuts. Kung paligid ito sa Palawan, kaya damo silang negosyo kung buong mo. Pinabuligan niya ito ang iyang tatay. Sama lang nito nilog ang anak ni
ning anak at niya nga utangan bala Bomborolin Manuel sulog lang ni Kagnar sa kanto dira sa isa ka private hospital sa Uwatiti apang naghahan kay nang palera sa pagprinting sa tagsubong nila dito ang negosyo may ara sila hardware may ara sila tindahan may ara sila laundry kag catering services amo ginagawa malakas dito sa ilang catering services. So si Tawi, sa nag-duty na niya, si amo na lang nilang asawa, si Christine, ang nagapapagayon sa ilang mga negosyo. Yang iyamit mong bangan ng sakay si Christine Bobodon. Oo. Subot silingon nagapuli-puli dangguro nagabulubakasyon na lang gali dira sa President Rojas ang ining si Tawi kay iya asawa ara dira although siya taga Rojas kinsaya gali hindi ya taga President Rojas si Tawi. Yes, Bomboron. Dagin sa Rojas may kwento sa Bomboron. Oo. I see. Kagati inapangita manamon diri sa Rojas City daw hindi ginamon ni malabot ni kay do ang sa pamilya niya, sa bata niya ning aside nga tiya mo lang ning nagpagawa sang statement through social media after siya daw ay na sila nakahatag dayon sa ilang statement no? So pahayag sang iya nga ugangan through phone nga nastorya mo siya nano ang plastada ato na dito ang iya nga pamilya tanan sa kaysa Quezon to nahaya subong ang bangkay ni ni Tawi Bombonats. Si Subong ang iyang asawa after na balaan na napatayang iyang bata. Nagapat dito sa Brazil. Taupod na dito ang iyang bata nga kapitan nga si Unpet Sinanggi Ati Bomboron. Okay. And luyag na mabala ano ay hanang reaksyon sang pamilya nila nga ang declare dito nga statement sang nakapatay nga kernel sa iya nga kuno ang ining si Tawi nadakpan kag may relasyon sa iya sa niya asawa man nga pulis amo to nga ginpatay dito no. Anong ila sa nga pagpati anong ila sa reaksyon diri Bombonats? Ginadinay Bomboron kuna ang aligasyon na naya sang suspect na si Lieutenant Colonel Rodrigo Pacua ng sa asawa pero nakapagpagalinan dahil sa pamilya Diagi Bomboron man ang iya bata at kita naman subok sa pulis kagnasan dito sa Cavite membro ini ang Special Action Force Bomboron. So member sang SAP. Okay. Sige, dahil lang kitagaan ko danay chance man nga makahaboy sa iya nga pamangkot sa imo Bombonats si Bombodoni, no? I don't know kung kamusta ang signal to. Bombodon, kamusta nakuha mandara ang mga pahayag kag sabat ni Bombonats kaga sa imo man si nga pamangkot Bombodon? Yes, Bomboron. Bombonats, so bali ikaw yati personal mo gid gali nga kilala ining ang biktima kay according sa imo nangin technician pa ini siya sadto dra sa punong antes ini nagsulod sa pagka-pulis kag daw ang bata niya sini ining police captain Subong daw na classmate ko no ni isang bata mo pa sang elementary dra sa President Rojas sa Bombonats. Actually yun sa Bombodoni classmate ng bata ko ining bata niya subong kapitan sa elementary sa private school sa President Rojas pero sa nag-high school ay nasa sa subong doon. Siya part naman ni Kwan ni Tawi ibot na lang kita sa pulis na siya kay may election adto nga sa President Rojas nga nag-augment halin sila sa Iloilo Provincial Police Office may naupod sa mga pulis na sila sa itong eleksyon nga nag-augment sila kay para mag-intinapit ang pagkataway sa President Rojas. So ini si Tawin sa istoryana ito kami kapayan ang pulis ko dito ko na-assign sa Iloilo dito Mayo kay
pulis kasi awe. Ang mga ba nila doon sa kanay kami. Okay. So bali before gali siya na-assign dito sa may Puerto Princesa City sa Palawan, nakaagigid siya assign diri sa may Iloilo Police Provincial Office. May ideya ikaw Bumbunats kung paano nga daw kalayo man sa to sa Palawan, kag taga diri sila, pating asawa niya taga Draman, paano nga nakalabuot sila dito Bumbunats? May gito galing sa Balong na ito siya pinatay na isang una, hindi sila start sa may camping gado, sila sa Tawan, sa start sila dira before siya din transfer sa Tawan. Gusto na nakalaan niya dito lason sa Igawgawan. So na to si Tao, ang iyang asawa, ang nag-isip doon. Okay. Sige, so ang inyo sinadra nga or ang iya sini nga mga pamilya dra karon nga nabilin ang iya kag ang sa part sang iya sini nga asawa kay ti ang bata niya ni amo ni kunong nanikasog nga para nga mabalaan kun ano ang natabo gid sa iya sining amay kag kun diin ini siya gin dala. Any information Bumbunats kung na-divulge sa niya abi sa iya sining nga pamilya or nakalabot man dra sa inyo since gina-deny man nila ining allegation na sang Police Lieutenant Colonel ini nga dakpan niya kuno ining biktima upod sa iya sining nga asawa dito sa ila sining apartment sa Taguig. Ano ang ginalantaw nga motibo gid Bumbunats? Sino sa iyang magangan na istorya ko bumbo doon. Sang November 28, nagpapanila siya nagsakay sa aeroplano kay matensay sa convention sa Masul National Convention. Nangupod ka ni Isla ko duha sa aeroplano, upod niya man nakapon. Mulang ginagpos, magabalik siya December 1, Sunday, alik sa Puerto Princesa. Amo na ang iyang lakat na bubudon sila. Muto na lang sa gabi na misis pa siya sa ilang lupakan ng si Willie nga ludan siya sang 300 kay ano sa loob. So, ginludan siya siya nga ugangan. After sila nga ginludan siya, gintawgan siya ni siya ugangan nga ako napaluat niya ako nagsulod ang load. Dito na wala nagasabat sa cellphone si Police Master Fabian Emmanuel Diates. Natingala siya nga sabto basta maludan niya tawgan niya napaluat siya sa batgate pero sabto nga tayo bilang ang November 20. Daw di bali wala malam ko bumbo doon no ang iya lang ya nabalhan ya sang pagka Domingo na December 1 ano na iya asawa kung mapuli siya kung hindi siya pa niya Domingo siya maabot mo hapon na last flight na sa Puerto Princesa, Manila Puerto Princesa, hapon siya. So, bintawagan sa niyang asawa kung nagapauli na siya kung tugaton sa kulindi sa airport. Kaya ang ilang balay sa Barangay Santa Monica, Puerto Princesa, mga 20 minutes ang drive sa city. Wala nang nagapabat. That's time nag-decide si Christine ang iyang asawa nga pawalon niya nga bata dito sa Cavite dito na nag-duty nga si papa niya wala hindi malukit pag hindi wala na nagsabat sa cellphone kay kung mapuli hindi. So
amo na to yan mga bata. Amo na yan palungat doon. Kung nga balaan nga ginpatay na gali, ginpap-tap, gindala sa Baguio dito sa lugar sa suspect Oberon doon. Okay, so dako man ini karon nga palaligban kon ano gid ang motibo sang suspitsado nga ini kay ti according sa iya sining bata ining si Police Captain Peter De Asis nga una gin dinaya nila ang ining aligasyon sang Police Lieutenant Colonel ang iya sining motibo sa pagpatay sa biktima. According sa iya sining bata, sa iya sining post sa social media, nagapati saya nga hindi lang kuno sang isa or duwa or hindi lang abi ining Police Lieutenant Colonel kag iya sining asawa nga isa man ka non-commissioned police officer ang naghimo sini, kundi madamo sila ang naghimo sang sining masinapat sa paton nga buhat sa iya sining amay. So amo na karon ang paligban naton bumbunat sa Bombo Radio Rojas kung ano gid ang madalom nga motibo nga ang sa pagpati sang bata ya gintorture pa ning iya sining amay mo antes sa brutal nga ginpatay bumbunats. Yes, sunod sa iyang ugangan kay katawam ang kapitan sa kay Lolo niya. Sang tagwa sa hotel na kinsukunali si Manuel Jackson sang gabi sa November 28 na ginpakato sa Camp Magdong Tiwa sa Bitutan sa Sabig. Na-trace na nanurat bangin sa hotel kay ang grab nga ginsakya niya kundi siya nagsakanto na trace kag dito mismo sa bagong tuwa dito ang iya nga pa kagway na kuha bumburon kag suno sa iya lolo ni Pumipet ang kapitan nga posible pagsunod pa lang sa Porto sa ginapa ni Lieutenant Colonel Pascua ginbakwe dayon kapin sa mga napulo sa mga persona ang iya amay kag dito na siguro torture kag kung di man din sa patay ginbalhin sa ginsap-sap na ginbalhin sa Baguio o Boron dito to. So sa puwerte, so posible Bombo Radio Rojas may iban man nga mga police officer siguro nga kaupdanan sining Police Lieutenant Colonel basi mga tinawo niya pagani ang nagbulig patay sini saya Bombo Rojas. So may gidi, may posibilidad yun kay kita mo ang mismo bata niya nga si Police Captain Peter nagapati nga hindi lang ni ang Lieutenant Colonel nga si Pascua kagang asawa niya ang involved. Kasi may iban pa dito nga mga manubo rangko nga pulis pala bumudoni nga ti nagbulig para nga ti matago mo, mapagwa mo kay man hindi ni basta-basta mo nga ti mapagwa mo na da ang sinako o kung ang lawas ang tao nga patay na kag gindala mo na to sa Baguio bumudoni. Kag mismo pa ya sa kampo na tabo ang krimen na Bomboron? Kat kibot ng kita kat dito sa kampo na tabo kag muna it takes pila pa ka adlaw antes na ibaluan bumudoni ang ining hitabo nga ti Lieutenant Colonel galing nagpatay sini bumudon. Amo gani. Pero ining biktima daw miyembro ini sang isa man ka prominenteng organisasyon na Bombonats kung may ideya ikaw kung miyembro gid man isang mason gid man si Executive Master Sergeant De Asis. Ang February lang siya February 2024 siya ginstall nga president sa mason dito sa Puerto Principa. So president gid siya gali sang president gid siya sang Masonic Lodge nila to?
nga pagka sa Manila, patent sa isang convention na buko. Ang nadugang wala ang diras pagpagong diwa wala man dati bilyan nga kasulod gid anan alot mga tulo man may 6 points sinang nadakanan secured so amo na ang success kagad man na mga kaokdanan sang ni openan turn sa Pascua ang iya mga bombron. So kung may mataas gali ni man nga posisyon sa ilang sini nga grupo sa Masonic Lodge nilang ining biktima, since damo mandra sa mga prominente nga mga individual nga mga membro sini nga grupo kag daw madamo gani sa mga police officers man, no? Damo sa mga generals nga membro da. In fact daw may mga nakaagi na yang PNP chief nga nangin membro sinadra. So we hope nga magamit nilang ila sini nga nga impluwensya man para nga sa positibo nga aspeto bala nga ma-solve sang mas madasig ang ining kaso nga ini. Ang problema lang kung ang suspect ni kay Police Lieutenant Colonel man basi kag miyembro man bala basi isa lang sila ka grupo kag kabay lang nga way isang pag kapan-kapan nga matabo dre sa investigasyon na Bomboron na Rojas. Ati oy ginaton diri nga mangin patas ang investigation sini kay no masakit ni nga ni batunon bala sa pamilya man diasis nga ti daw grabe ni brutal ni nga pagpatay mo makin mo pinatay na da nga wala ka bato-bato ding si Tawe ining si Police Executive Master Sergeant Emmanuel De Asis pagkatapos do makasapat pa bala nga pinang ginamitan pa to sang lagari bumudon kagagin pagpita-pita to para lang kagagin lubong bumudon Sinugo pa kuno sang Lieutenant Colonel ang iyang asawa nga magkuha sang lagari gid man to or no nga amo tong gingamit nila sa pag chap-chap Bomboron. So lagari gito yan no. So amo ni ang ginamit ito para mapita-pita gid ang lawas sining pulis. Pero by the way Bombonats no dugang ko lang anong plano may chance gid man nga madala malubong o diri ilubong sa kapis ang ining bangkay ni ni Tawe De Asis sa Bombonats? Sunod sa yaugangan istorya ko sila papag-istoryan Bomboron kung din alon pero karon alasay sa viewing kag-vigil sa Quezon City Police Station. So, igatan what ina-siya buat going to Puerto Princesa. Ngayon nga po, kagiga sila po sila sa Police Station sa Puerto Princesa. Siguro Bomboron pinapagdisa ng pamilya. Kung higa pa uli, kay ang may poder sila sa mga asawa kay may diyang ituloy sa isang kapatid nga simenteryo sa President Rojas Bomboron. Sige. Bomboron daw bastante naman ako dre sa kay Bombonats anyway kung may ari galing ni sa mga dugang sini nga mga development ti ara mandra si Bombonats makakuha kita galing dra sa dugang sining update sa inyo Bomboron. Sige, wala gid problema. Sige, Bombodon, tabi-tabi lang tadi kung may mga dugang nga da, Bombodon. Thank you gid, Bombodon. Sige, thank you gid no si Bomboron sa Bombo Radio Rojas ubo na ngaton sining correspondent dito direkta sa may banwas ang President Rojas si Bombonat sa Digalang. No, so ti baloon tani kon ano ang mangin update sang investigasyon sang mga kapolisan dito sa may area sang Taguig kay ti dito ini na tabo ang ining krimen. Dinala lang ang chap-chap ng lawas sining biktima dito sa ancestral house ang sospitsado sa may Baguio City, no? Pero eventually na found out kaga gin kalkal dito
ang ining chap-chap ng lawas ang biktima kag na turnover man sa iya sining pamilya, no? But since amo na tong sitwasyon sang iya sining lawas, ginpakremate na lang ato sang pamilya kag ang haya niya sinisubong sa may Quezon City sa aton sining mga kabombo ang makita didto ang earn na lang ang ginsudlan sang abo sang sining nasambitan niya karon nga biktima, no? Based diri sa information nga ginsugo pa kuno sang Lieutenant Colonel sining ni Lieutenant Colonel Pascua ang iya sining asawa nga isa man ka pulis sa Executive Master Sergeant nga magkuha sang lagari kag amo to kunong gingamit sa pag lagari sa lawas sa pag brutal sining pagpatay, pagchap-chap sa lawas. Pero before pa man niya ina, nagapati ang bata diri sang biktima nga gin torture pa, no? Hindi yang on the spot kundi gin kuha pa siya, gin abduct kun dinala dito sa may Camp Bagong Diwa kag dito ginhimo sini ang pagtorture pa kuno kay ti based dito sa autopsy sa sining remains sang biktima daw may mga indikasyon nga gin torture pa, no? Antes gin luthang sa makapila ka beses, may mga agi pa sang mga buno gani kuno aside to ya sa pag utod-utod gin sang iya sining lawas, no? Pinasakitan gin siguro sang malawig pa antes gin patay sa mga sospitsado ang ining biktima. Ti kun aton sini nga paminsaron ang nagmastermind police officer mo, no? Senior officer na ni police lieutenant colonel, no? Commissioned officer. And kun matuod ang pagduda sang bata nga hindi lang sang ining si Pascua kagang iya sining asawang responsable sa pag patay sa biktima, kung may iban pa sila nga mga kaupdanan, no? Most probably mga police officers man siguro ang iban, kung hindi man tanan, no? Ti hilimuon bala ini sang mga police officers ang amo sini ka sahi nga brutal ya nga pagpatay daw hindi niya sang hilimuon sa mga police officers no? Hilimuon niya ini sang mga sospitsado sa tong nagkalahinabo bala nga mga EJK sa during sang Duterte drug war nga ginpang chap-chap ang lawas sa mga biktima, pinanglapta lang nga way mabalaan kung sino ang ara sa likod sa to, no? Hindi naman mahambal nga mga pulis to kay ti why man sila na identify, why man sila dakpan mo. Mga bandido yang kabalo maghimo sini, no? Nga daw sapat lang yung ilaw sini nga panulok sa biktima, pero mahimo man gali ni sang pulis, no? Nahimo to kanday Police Lieutenant Colonel Pascua. Yari ang mga simple nga paagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang Home of La Paz Batchoy.
Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang Lapaz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang Lapaz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang pulungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng iban nga tao pinaagi sa pagchismis o kung paggamit sa cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sa 1925. Ini amo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa linsa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kag Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino Commercial Air Transportation. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia, kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon. Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa atak na ng alas 9 saga. No? Again dito sa natabo sa kay Police Executive Master Sergeant Emmanuel Diasis, no? Silingta ang natabo sini sa iya ang mga
makahimo lang niya sini, no? Kung balikan naton during sang Duterte drug war atong mga unidentified nga mga sospitsado nga responsable sa pagpinamatay, pinang-chap-chap sa mga drug suspects. No? Ti ari mga pulis to sa Taguig, nahimo nila ini ang ginahimo sadto sa mga unidentified nga mga suspects sang massacre during sang Duterte administration. No? Ano may koneksyon ni sila? Ano sila ni nag-practice adto sa pagpang-chap-chap? Anyway, nagalaong kita nga mahatagan ni isang madasig sining hustisya. Kay again ang biktima diri miyembro sang isa ka permanente man sining organisasyon nga makabig naton sining maimpluwensya sa aton sining pungsod sa mga ahensya sang gobyerno. No? So kabay nga magamit nila ning ilang sining impluwensya sa madasig nga paghatag sang hustisya sa sining biktima. Amula nagaling, no? Kay tikon basi isa lang sila ka grupo sang sining sospitsado man, no? Basi kag kuan pa ni, no? Supersede siya sang rangko sang suspect iti Lieutenant Colonel nimo. Ang biktima police executive master sergeant. Pero kinatugyan ta karon sa aton sini nga mga otoridad ang pag-imbestigar gid. 32 minutos na nakiligad sa alas 9 sa aga. Check naton nga connection direkta dito sa may pungsod Syria. No, anong latest dito karon na matapos man nga na depose ang ining Syrian president kasi Bashar al-Assad, no, sang pwersa sang sining Syrian rebel forces na take over karon dito ang Syrian government. Sa ating linya mga kakasama natin direkta sa Syria ang ating Bombo International correspondent taga Iloilo, no? Kasi manwa taga diri si Ma'am Nenita Calambro. Ma'am, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupon mo si Bombo Doni. Sige, Bombo. Mayong aga dira. Yes. Aga man dira sa ano. Diri man alas 4 pa lang diri sa sa Syria. Oo, abanse kami diri sang 5 ka oras gali dira sa inyo, ma'am, sa Syria. Oo, 5 ka oras. Oo. Diin ka gidara, ma'am, sa Syria? Diri ako sa sakop sa Damascus sa Saknaya ako. Oo, so kapital gid gari ikaw dira. Oo, diri gid. Oo. Diri ang gid ang administrasyon sang gobyerno. Oo. And ang ginatiniran mo dra nga balay, ano ina dra, ma'am? Diri ako sa residence sa sang mga Scafi. Anong trabaho mo gidra, ma'am, sa Syria? Ang apply ko sa pagsulod ko diri DH. Tapos pag ko diri ang trabaho ko gali mag-alaga ako sang atong special child. So panganay. Oo, ano ka napatay na ang nanay niya. Napatay ang nanay niya, ang mga utod niya may mga asawa na, daw bilang ako na ang nanay sang ara nga special child, pero matanda na, na siya, mga 52 years old na siya. Ano ka nakadugay dra, ma'am, sa Syria? Since pa ako diri sa sa Syria sa 2010 pa ako nag-abot diri. So mga 14 years ka na dra? Oo, mga almost na 15 sa January sa February. Oo, okay. Ma'am, kamusta drang inyo sini nga sitwasyon sa may Damascus after sini nga natabo dra nga pagkinagamo nga nagresulta gan eventually sa paghalin dira sa nga inyo sini nga presidente? Ang ang akon ma-update lang, mga update lang sa group chat kay medyo malayo man ako, hindi man makagawas, nagasti at home lang kami. Kay ang advice sang embahada, stay at home lang, walang lumalabas kasi dapat Domingo may simba. Wala na, hindi na kalabas ang mga Pilipino magsimba kay may English message mass. Wala na naglabas ang mga Pilipino para magsimba o mag-day off. Nag-stay at home na lang kay time ang good karon nga karon ang natabo nga amuni.
Oo. Oo. Nakalabot dra ma'am sa inyo sa Damascus ang ining pag-ilinaway ang mga rebelde dra nakalabot dra sa inyo? Siyempre nakaabot diri gid sila diri kay ang ang Damascus na sa sentro. Oo. Di kami diri daw side kami. Ang ginhimo nila halin sila sa gawas gani ginkulong nila nga pakadto dito sa sulod amo na kung di ito sa gawas sila naghalin pakadto sa sulod amo na para makuha nila. Makorni muna. Pero wala naman sila gapang ka mga sibilyan. Ang lang nila para mahalin lang ang nagabantay. Oo. Pero kuan gid ma'am, nagmilok panay gid dra sa inyo sining palibot sa ginatiniran nyo subong na batian nyo pa? Ay kung ang lupok lang, ang ulupok kaya daw gaulan eh. Tapos may sagol pa nga bomba nga dalag ko nga mga bomba. Pero amo na siya nila nga paswerte lang kung di na siya matupa. Oo. So fortunately why gid sang may nakalabot sinadra sa inyo, pero sa inyo ma'am nga palibot may mga makita ka nga nagkala-damage man nga mga building? Diri sa awa ng ng Dios diri sa amon nga lugar sukad sang una pa nga atong the first nga gulo wala gid ni nahilabtan diri nga lugar aring saknaya daw blised kaayo ni siya nga lugar ang amon ginaistaran. Kay wala gid na nahilabtan. Oo. Ti ang mga rebelde karon mga ara dra, nagapanulod-sulod sila sa mga balay dra sa inyo, ma'am? Wala sa lang sila sa way lang sa undaway lang sila sa baba lang sila para ang nila daw clearing lang gani nga kung may ara nga nagabato sa ila amo na pero hindi naman magbato kay syempre daw naka naman mga tao nga ihatag na lang kay naman ang pangulo diri. Daw may plano naman siya nga ma-surrender wala na yung mga sibilyan daw okay na lang. Oo, okay. Nagstay at home na lang, tahimik na lang. Oo. Daw ka matuod, ma'am, nga may iban kuno kita dra nga mga kasimanwa nga mga OFWs nga ginpang bayaan na sang ila sining nga mga employer bangod sining kinagamo? Oo, tama na kay sa sa group chat namon didto man makita na ang advice sang sang embahada nga kung nasa peligro kamo lakat gid kamo sa embassy may ara mga Pilipina nga nagchat nga diri pa ako sa balay gibiyaan ako sang amo ko paano ako makalabas kay mga mga tauhan nga nasa gawas mga rebelde na sa baba nagaano pa sila nagaulan ang putok hindi ako makagawas ang advice sang president sang embassy magstay at home ka lang maghulat ka lang matapos ang kung may ara ka masakyan nga makasibat ka halakat ka diri sa sa embassy amo lang na. Okay. So subong ma'am subong nga mga inuras kagabi or kahapon na may nabatian pa kamo nga nilupok dra sa palibot? Since kahapon mga alas 12 ang nabatian ko siling nila sa mga alas 12 daw mahinahinay na matapna na ang putok. Tama man gid pagka alauna daw wala na kayon na putok pero may ara pagid mga alas 4 may ara pagid na tumba nga building didto sa lapit sa embahada sa Misi. Inang bumbahan pa to natumba isa ka building pa amo to ang na-update naman kay may Pilipina man dito nga lapit dito sa sa building nga tira nila. Oo. Okay. Now ma'am maga 15 anyos ka na dra kag ginahambal ning ang civil war ning natabo dra sa Syria nga nagtapos gani sa pagpalayas dra sa kay President Bashar al-Assad mga 13 anyos na ni. Meaning, why pa ni nagsugod ang civil war ara kana yadra
Anong mga nanutaran mo sinadra, ma'am, nga ang nagsugod gini nga ang nag-alsa gini ang mga Syrians against sa kay President Assad? Siguro ako hindi man ako kayo makaano gid kay siyempre isa ka Pilipina hindi man gid na maka pero sa bati-bati ko lang mga istorya. Siguro sukad tong ano una nga gulo daw amo to gusto nila nga ilisan gid nila ipababa gid nila pero wala na pababa na mersaman te damo ang mga building sa tunga na damage damo mga tao nga mga civilian nga nangamatay. Okay. Pero sa inyo karong gusto gid nila nga makuha maayo karong kay nakaisip siya nga magbaba na lang maayo kay dali lang na ano naman natapos man dayon. Sa inyo ya ma'am nga personal nga eksperyensya dra bilang mga overseas Filipino workers manog 15 anyos kanadra, anong imo siniya nga mahambal sa pagpamuno sinadra ni President Bashar al-Assad? Ako siguro ipaano gid siguro ang gusto gid sang mga civilian nga mas maayo gid siguro nga pagpatakaran amo na hindi man na mag-rebuildi mga tao kung maayo siya. Ano mapintas ni ma'am si Assad dira sa Syria? Hindi man wala man ako sang ano. Oo, galing siguro sa kuwan lang siguro basi pareho man bala diri sa aton nga porte man ang korupsyon dira sa gobyerno ma'am sa Syria. Ambot lang kay siyempre ako isa ka Pilipino hindi man tagid makaano Oo. Pero sa mga kwandra ma'am, sa mga presyo abi sa mga balaklon dira sa mga merkado sa Syria, anong experience mo? Ay kung ikumparar mo gid iya sa kuan sa kay diri iya taas man tuod ang value sang dollar diri pero ang baraklon taas gihapon. So mahal nagaminahan mahal ang mas maayo lang ang may dollar kay mas maayo pero kung atong nagaliburir lang kung diri lang nagaubra nga mga amo na nga mga ano lang gud isang kahig isang tuka wala amo na nga siguro mga tao. Oo, so pamigado gid. Pag-abot ma'am sa mga kwanabi sa mga krimen dira ya sa inyo partikular dira sa area sang Damascus, madata man damo man sa mga krimen dira. Wala man ako gid na kay siyempre ako hindi man ko kaayo nagadi off. Ang yan ko lang sa mga kaisto-istorya sang sang mga amo ko lang na. Hindi man gid ako gid sang maayo kay hindi man gid ako hindi man gid ako pas maayo. Oo. Pero ang employer mo dayo ma'am siguro daw maayong pangabuhi yan nila anong mga trabaho nila ma'am? Oo, maayo man kay ang medyo siyempre pag gulo na bagsak man gyapon ang negosyo nila kay siyempre mga tao diri naglakat sa iban nga country man naglayas man di kay ano pa pangabuhian nila diri guba na ila balay. Kay ayo sa mga obra nga damo. Ang employer mo ma'am ano mga negosyante dira sa Syria? Mga ano? Mga negosyante ang employer mo dira? Hindi ano lang ila business ila ano lang magpatayo lang sila sang building amo lang na. So sa kwan daw contractor gali. Sila ya ma'am. Sila way plano maghalinda sa Syria? Still ang ilang negosyo pag abot ko diri mga aluminium. Atong kani nga mga aluminium amo na ila gina negosyo sa una pero kay dako ang nila magina-hold man sila sa tote wala sila nagpaggulo dito sila sa Lebanon. Ay sus, oo.
Pero nakabalik sila dra, ma'am, nakabalik pa sila sa Syria. Sa 2 years, after 2 years, nagbalik ang bata niya. Tapos pagka 4 years, nagbalik naman ang malam. Ti subong ma'am, ano why sila plano? Why sila nakapabalaw sa imo kung anong plano nila? Basi mahalin naman sila dra sa Syria, subong? Karon wala na ang siling nila. Adiin patamag kadto. Wala na tasang layasan. Mas tiap na lang. Amo ga ito sa istorya namon, ako kay daw naka-close na ko sa ila, daw member na ko sa pamilya nila. Tay kung mag-return sila ti naga-intra-intra magkusing ko diin pa ko makadto nga siling ko magsiki kahakot-hakot ka mga gamit amo maghapon pagka mag-peaceful balik manghapon. Hindi man namang mga ano sa mga sibilyan. Mga siling ko. So bali daw daw kampante kamo yadra subong ma'am nga hindi man kamo pag anuhon gid sang mga nagpahalin dra sa kay Bashar al-Assad. Wala na kasi nakuha naman peaceful naman daw, nag-surrender naman ang mga tauhan ng una nga government. Okay. Kung sa bagay, kung magbalik to sa Libanon ang mga employer mo, magamo man to sa Libanon. Daw ay naging man kamo matuod sang kantuan da, ma'am? Amo gani ay napakatuan. Ay hindi na sila magano ka-peaceful naman, di na sila kag ang amo lang na. So we are hoping kung sino man drang mabulos nga magobyerno subong sa Syria, base kag daw ginasaligan niya inis ang mga pumuluyo subong sang sa administrasyon dra ni Bashar al-Assad, Ma'am Ninita? Siguro basi ang magpulis siguro mas maayo na siguro na siya. By the way, ma'am, damo ka pa da sa mga nabalaan nga mga kasimanwata nga Ilonggoman nga ra sa Syria? May mga daw na may ara diri daw nakilala ko duha ka Ilongga diri. May man sa to nakauli na. By the way, ang mga employer mo ano ni sila mga Musliman or mga Kristiyano? Ano sila, Syrian gid sila. Syrian gid sila, Islam sila, Islam. Okay, pero ginaalaw man niya kamudra nila nga mangin Kristiyano, especially mangin Katoliko, na mention mo Domingo tani subong tigsilimba, gasimba man gali kamudra. Damo diri Katolik. Damo ang sa Damascus. By the way, speaking ma'am, Disyembre subong manog Pasko kita. Kamusta ang preparasyon nyo sa Pasko dra subong sa Damascus, Syria? Amo gani na kada December nagahimo gid ang embassy namon sang mga party, libre pa na sa mga Pilipino. Tanan nga mga Pilipino gina-invite gid na sang embahada nga mag-appeal sa Christmas party. Subong tani, may schedule na kamo dra ma'am sa Christmas party nyo? Siguro ang Christmas party na wala pa siguro na-sit nila ang Christmas party sang kuan sa mga Pilipino sa sa Syria. May mga makita ka naman. May mga makita. Ay update man. May mga makita ka man ma'am nga mga Christmas decoration sa palibot nyo sa Guabi, basi may mga balay sang nga mga Kristiyano yadra ma'am sa Damascus. Oo. Diri sa lugar namon, diri sa sa lugar ko sa Saknaya, may simbahan diri sang Katolik. Tapos ang mga member diri nagabutang man sila sa mga Christmas decor. Lalo na sa mga mall at saka sa city may mga Christmas decor man diri. Gasimbang gabi man kamo dra ma'am sa simbahan? Oo, gasimbang gabi diri kay simpre Katoliko. Okay.
So daw ari ka lang gali sa Pilipinas di kon mag Christmas na ma'am kay ti ang mga tradisyon ta diri gina-observe nyo mandra. Oo, pero ano, sa mga Pilipina, kay may mga trabaho, hindi gid makasimbang gabi nga adlaw-adlaw gid. Kung linggo lang, amo lang na ang available sa mga Pilipina kay magdi-off. Okay. Pero simbang gabi, oo. Oo. By the way, ma'am, taga diin kagid gani diri sa Iloilo Ako na bata ako sa sa Manasa, Alimudjan, Iloilo na siya. Dito nagud sa sa Seven Cities dito sa sakop sang Alimudjan. Okay. Baw dugay ka nawa ka puli di ma'am? Naghalin kami ni nanay ko dira 1980 ata. Okay. Naglipat kami sa Mindanao. Oo. So sa Mindanao na kamo subong, kung magpuli ka dito ka na nagapuli sa Mindanao. Oo, kay dito ang mga bata ko. Kag dito akong pamilya, dito mga utod ko. Dito na kami mga mag-uruto, dito kami na sa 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 Mindanao, sa Cotabato, Mitsayap. Oo, okay. Sige, so kabay pa nga kuan na gid man panugod na inisang hopefully mas matawhay nga sitwasyon ninyo dra sa may area sang Damascus sa Syria kay total ti nagsurrender naman ang ining gobyerno nga amo ning ginabasol sang pagpagamo dra sa may area sang Syria kaga mas mangin matawhay ng inyo dra nga kaimtangan nga mga overseas Filipino workers sa Ma'am Ninita. Yes ka Bumbo. Yes ka. Oo. Tama ka Bumbo. Bodoni. Oo, tama. Sanong plano mo magpuli diri sa Pilipinas magbakasyon, ma'am? Siguro by the way mga inshallah kapag may mag-peaceful pa time na ang sila nga time will come nga magpauli basta gusto na magpauli. Ako anytime naman ako buka radyo doon anytime ako magpauli kung gusto ko na. Okay. Sige. By the way, ma'am, ang inyo dra yang kwan nga sweldo sa Syria, ang denomination sa dollar siya kamo ginasweldohan, hindi sa Syrian pound? Oo. Dollar. Okay, dollar. Sige. Ma'am Ninita, madamo gid nga salamat nga nakapakiistorya man kami dira sa imo sa area sang Syria. And kabay pa again nga mangin matawhay na gid dra ang inyo sining sitwasyon ma'am. Yes, kabumbo duni. Sige. Advanced Merry Christmas Ma'am Ninita dra sa imo sa Syria kag thank you gid. Good morning. Sige kabumbo duni, salamat. Thank you very much. Okay, si Bombo International Correspondent Ninita Calambro, originally taga Alimudjan, no? Pero sang uli nag-transfer sa dito sa may area sang Mindanao, subong ara siya sa Syria manog 15 anyos nang nagatrabaho dito sa may area sang Syria, kagati na kuan gid adto gid dito si Ma'am Ninita the entire duration sang sining 13 years nga civil war sa Syria kay ti may ara ya sang mga mabaskog didto nga nagaupo sa regime ni Syrian President Bashar al-Assad nga ti diktador man no pinagi man sa kuan naman puguso man sa poder kung magapamuno dito sa may area sang Syria nga daw halos simuon na malang nila yung hasyenda ang pungsod Syria ti na puno gid ang mga Syrians sa aton sini nga mga kabumbo kag nagabaskog pagid ang oposisyon kontra sa iya na katukod iya sang mabaskog sini nga armadong kusog kag ti na take over ang Syria kag napahalin ining si President Bashar al-Assad
nga karon didto na nagpaamulya upod sa iya sini nga pamilya sa may area sang Russia sa aton sini nga mga kabombo, no? Puwerte ning mga hangaway man to nga mga Syrian rebels kay ti ang kontra nila sini hindi lang sa mga Syrian forces kay man ang administrasyon ni President Bashar al-Assad suportado ini sang Moscow sang Russia sa aton sini nga mga kabombo, no? Ti gapadalaman to mga armas ang Russia tapos mga soldado man no? May mga soldado man to nga mga Russians nga nagabulig sa kay President Bashar al-Assad pero pinamierdigid sila sang sini mga Syrian rebels nga mo'y karon madinagon sa pagpahalin sa kay President Bashar al-Assad sa ila sini nga pungsod, no? Russia kag Iran ang nagabulig sini sa Assad regime dito sa Syria. Sino ayhan ang nagabulig sa mga Syrian rebels? No, nga nanginpersado man sila kag makan mo natabog yan nilang administrasyon nga suportado sang duwa man ka mga superpower. No? Duwa ka superpowers ang gasuporta sa Syria, Russia kag Iran, pero pinerdi sila sang Syrian rebel forces. Ti ang pamangkot, sino naman niya ang ara sa likod ang nagsuporta sa sining Syrian rebel forces. Kay ti ginakabig nga dako ini karon nga setback para sa magkalyado man sining Iran kag Russia nga na pierde ang ila sining nga proxy dira sa Syria ang Assad regime, no? So naghuyang man ang ang impluwensya or magahuyang man sinang impluwensya sang Russia kag sang Iran ra kag kun ano man ang ila sini nga mga interest dira iya sa Syria sa kun ano nila nga interest nga ginagamit ang Syria, no? Hindi na nila ini magamit kay why nang ila sina dira iya nga presidente nga suportado lain aya ang naga-take over kag ti siyempre salain naman niya ang allegiance ang sining bag-o dira nga mangin Syrian government nga Syrian administration kung sino ang mabulo sinadra sa ila sa aton sini nga mga kabumbo, no? Ti duwa man lang kakampo di ang mga nagagaway sa kalibutan mo, no? Ang US kag ang mga Western allies sini kag ang Russia nga allied man sa Iran, allied man sa China, no? So ayhan ang US and ang Western forces man ang sponsor naman niya sang sining mga Syrian rebels or basiway man niya sa mga maninoy ining mga Syrian rebels kundi sa ilagi lamang niya ining pagpanikasog man nga na pahali nila ang ining para sa ila ti abusador nga administrasyon ni Syrian President Bashar al-Assad. On minuto or impunto las 10 na sa aga atensyon anay sa aton sini nga mga kabombo sa mga promo participants naton sa 1 to Panalo Part 23 promo may winner kita. 1, 2, Panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit bag ngayong araw. Yaring aton sining first daily draw winner sa subong adlaw sang Lunes, Disyembre 9 na 2024 ang aton sining winner naggamit sang proof of purchase nga R. Florete Coupon, 69 years old, taga Barangay Cubay Haro, Iloilo City. Congratulations gid sa imo Corazon Socaldito. Corazon Socaldito. Sa liwat Corazon Socaldito sang Cubay Haro, Iloilo City. Ikaw ang first daily draw winner. Sumong adlaw sang Lunes. Winner ikaw sang 500 pesos nga cash prize
plus gift pack nga nakasulod sa balde nga Orocan. Upod sinadra sa gift pack ang Dove Deo Serum, Achieve Radiant Underarms with Dove Radiant Plus Care Deo Serums. Corazon Sogal dito, may ara ka sang 6 ka oras para maklaim ang imo sa nga premyo diri sa Bombo Radio. Magdala ka lang sa imo sini 2 ka mga valid IDs kag dapat inaang naka-photocopy na. Sa liwat, Corazon Sogal dito, ang aton sini nga winner. Congratulations gid sa imo. Ang ato ning daily draws gina-supervise gid sang representative gikan sa Food and Drug Administration ni Ma'am Lemia Blances. Iban karon nga mga balita, bantayan sa Bombohanay Saudto. Magasunod na ang aton sini nga mga matahong nga mga drama, ang mga misteryo sang kabuhi, Once There Was a Love kag Recuerdos. Ini si Bombo Donny Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo